Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa takna sininya las 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Setyembre 30, tuig 2023. Kagkaron sa aton sininga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man 86 días na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo alaga mo ang kurban, bombot siyam blanco hover. Sa mga nagapanguna kag dalaguan karon nga mga balita, kandidato sa pagkapunong barangay sa Barangay San Pedro Molo gindagdagan sang Shoko sa order sang COMELEC. Ano ihan ang nakita sa COMELEC kung nga gindagdagan sang Shoko sa order? Ining isa iya ka kandidato. Sa biyak nga pahin, Mayor Jerry Treñas, ginapasakuan na sa transport cooperatives ang pagdugang sang mga minibus units. Overloading dapat i-regulate sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Samtang mga residente sa Ibauan, Mandurriao nagadua-dua kung matapos ginman sa Oktubre 15 kag mabuksan ang buhang or Himauan flyover. Sa dugang pa nga mga impormasyon, bangkay sang ginaligar nga mga miyembro sang rebelde nga grupo lauman nga makuha subong nga adlaw. Ini kasunod sa engkwentro nga nagaluntad sa mga katapo sa Philippine Army kag Communist Terrorist Group. May latest update man kita karon na may kantanan sa sining masobra 10 milyones sa pesos kung i-round off mo initi lapit-lapit 11 milyones nga balor sa illegal nga droga na kuha sa bypass operation nga ginpatigayon sa banwa sang Estancia Iloilo. High value individual na tiklo diri banwa. Grabe subong ang bultuhan ay isang illegal nga droga nga na-recover sa aton sa mga kapulisan sa mga ginapatigayon sining bypass na operation. Ang pamangkot sa diin, no, tubtob sa karon way pasang may makasabat kag makahatag sang konkreto nga ebidensya kung sa diin nagahalin ang kasubong sining volume sang illegal drugs nga nagasulod man diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Muni madalakuan sining mga balita, impormasyon nga may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri lamang sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Pasiplatan man aton karon banwa mga mainit sining balita nasyonal diri sa aton sining pagpangalagad ining walang gutom food stamp ba nga programa karon sang aton sining presidente sa kaupod sa Department of Social Welfare and Development. Mubalaayhan ining sabat sa gutom or pagtapos sang gutom diri iya sa pungsod Pilipinas. Istoryan tayo na karon sa aton sinipaday nga pagpangalagad sa gihapon diri sa Bombo Hanay sa Udto. Markahin ang inyo sining mga kalendaryo kay man kung ang ambahanon pa sang kilala kong sikat sining banda. Wake Me Up When September Ends. Bauti katapusan subong iyang adlaw sa bulan sang Setyembre. Now, kag nagahilapit na gid lamang ang bulan sang Nobyembre. Nobyembre 18 tuig 2023. Markahi ang inyo sining mga kalendaryo kay man ginlunsyar sa Bombo Radio Philippines sa dugong Bombo, A Little Pain, A Life to Gain Blood Donation Program sa bulig sang Philippine Red Cross. Ini bilang pagtuman sa pangako para sa ikaayo sang komunidad. Ang programa nga makabig sini nga isa ka mapinuslanon nga milestone nga liwat mag-arangkada matapos ang temporaryo nga nauntat ini bangod sa COVID-19 na pandemic. Sa liwat nga pagbinuligay sang Philippine Red Cross ang Bombo Radio Philippines
ang nakatutok sa pagpalapdag sang espiritu sang voluntaryo at pagdonar sang dugo sa 24 ka mga key cities nationwide kung sa diin mayara sang 31 ka fully digitalized Bombo Radio kag Star FM stations sa palabuton sining Nobyembre 18 tuig 2023 sa magkatuway nga venue sa bilog nga pungsod nga mayara sa Bombo Radio kag Star FM stations. May ara kita sa patigayunon sini nga bloodletting activity or blood donation activity. Maghambal ka nga simultaneous dululungan ina sa bilog sini iyang pungsod ang pagpatigayon sa blood donation or bloodletting activities. Kung matandaan ang Bombo Radio Philippines ang nakatipon sang 4,135,500 cc sang dugo ukon may katumbas nga 4,135 ka litro kag 1,034 ka galon ukon 20.7 drums para sa blood supply sa punsod sadtong tuig 2019. Pero antes sa tuig 2019, nakaibalo bala ikaw nga humalin pa iya sadto bangod man sa inyo sining blood donations nakatipon kag nakabuli kita sa Philippine Red Cross ang average nga 20 drums ang dugo kada tuig halin sang ginsugura naton ang ini nga proyekto masobra isa ka dekada na ang nakaligad. Gani ang dugong bombo sang Bombo Radio Philippines ang padayon nga ginakilala sang Philippine Red Cross bangod sa dako nga impact sini kag ginakabig nga bloodiest single day blood donation program nga nagapapag-on sang papil sa pagpasiguro sang tayuyon nga supply sang dugo para sa mga medical emergencies. Kada minuto or kada oras mayara sang nagakinahanglan sang dugo katulad na ginamang sang pagbata, katulad na ginamang sa operasyon, may mga nagakadisgrasya, ti ini sila ang mga kabumbo na to nagakinahanglan gid sa inyo sini iyang hamili nga dugo. Gani makabig nga dako gid nga bulig sa mga kabumbo na to nagakinahanglan sa dugo kung ikaw ang magadonar para mapasigurado nga masugpunan ang ila sini nga kabuhi. Sa pagsaulog sa Bombo Radio Philippines sa ika-57 anibersaryo sa pagtukod sini subong nga tuig 2023, liwat nga ginabuhi ang dugong bombo ang pagpakita sa pangako sa network sa corporate social responsibility sini ilabi na sa mga labing nagakinahanglan. Gani ikaw ang ordinaryo nga tawo makahimo kagid sang isa kabilidhon nga butang sa pagdonar sa imo sini nga dugo subong nga Nobyembre 18. Wala pa sa may naimbento sini ukon kabaylo ukon substitute man sa dugo nga imo sini igadonar nga makasugpon sang kabuhi sang imo sini isig kapareho. Kag syempre, laoman gininyo igapadayon sang Bombo Radio Philippines ang espiritu sang pagbinuligay sa tunga sang pribado nga sektor kag humanitarian organization sa pagpanumbalik sang dugong bombo, a little pain, a life to gain. Sa diin nagapangibabaw ang paghugpon sa pagdihon sang isa ka maayo kag mainulikdon nga komunidad. Kag bilang pagpasalamat sa adlaw sa aton sining dugong bombo mga panagtag kita sang limited edition nga dugong bombo t-shirt. A first come first serve basis kag multivitamins kaangay sang 40D. Ang 40D nagabulig sa pag-regulate sang hormones kag nagabulig sa lawas sa pag-manage sang stress sa adlaw-adlaw. May 40-plex, 45B complex man nga vitamins nga makabuligid sa pagbato, sa pagpangalay, pagpalangluya sang kalawasan, dala sang pagtigulang kag pre-existing conditions, kag isang diabetes, hypertension, kag high cholesterol. Kag may libre man kita nga snacks kag drinks, subong man hot meals para sa aton mga successful blood donors. Gani ginagda namo ng tanan nga mag-upod kag magbuylog magpalista sa kagmangin successful blood donor sa dugong Bombo 2023, a little pain, a life to gain. Sa mga kabombo naton, pwede gid kamo nga magpalista diri sa istasyon sang Bombo Radio, ang inyo sini nga grupo hagara dira ang imo sini iya nga mga abyan, barkada, himuan nyo ni nga isa iya ka bonding moment, ang pagdonar sang dugo kay ini isa ka bilidhon kag makabig naton iyang mangin baganihan ikaw sa pagsalbar sa ikasang kabuhi sang imo siniisig kapareho. Sa pagdonar sang dugo, hindi lamang makabenepisyo diri
ang makabaton or mangin recipient tabi sang imo sining dugo nga gindonar kunti pati man ang imo sini mismo ikaayong lawas. Sa pagdonar sang dugo tidira nimo mahibaluan ang imo sini iyang overall wellness, no, kay man may mga check up sini nga patigayunon, no, kuan ka dira sang blood pressure, kuan ka sang vital statistics o kung ano pag ang ginahimo sini, no, para nga mapasigurado man ang imo sini nga ikaayong lawas. So kabigon mo na nga mayara ikaw sang libre nga check up sa palabuton sini iyang November 18, 2023 sa Dugong Bombo, A Little Pain, A Life to Gain. Hiwato naton ini ang venue naton dira sa may Iloilo Science and Technology University or ISATU sa may distrito sang La Paz. Malapit lamang, very accessible, kag mahapos tultulon, no? Malapad ang lugar kag panigurado kag ginalauman naton nga mangin madamo subong ang aton siniiya nga mga blood donors. Kung damo aton sini nga blood donors, damo man ang masugpunan nga kabuhi, damo ang mabuligan naton nga nagakinahanglan sang inyo sini nga dugo. May na-encounter ako gani sa mga previous dugong bombo naton. Isa gin sila iya ka pamilya engineer, no? Ginhimo sini nila nga family bonding ang pagdonar sang dugo sa mga kabombo naton nga mga minor de edad. Pwede kamo sa gihapon makadonar sang dugo, nagakinahanglan lamang kamo sang pahanugot nagikan sa inyo sini iya nga mga ginikanan, no? Pwede man ina sa nasiling na gani naton, mga previous encounter naton sa mga blood donors naton, isa sila ka pamilya, bilog nga pamilya, no? May ara gani nga bilog nga barangay, nagpadulong, no? Agud nga magdonar sang dugo, bangod nga luyag man sini nila nga makabulig sa ila sini isig ka pareho. So come one, come all, November 18, Iloilo Science and Technology University ISATU sa distrito sang La Paz, dira ang aton sini nga Dugong Bombo. Pwede man kamo makabulig, no, sa pagpatigayon kung may mga donation kamo dira, just like Hot Meals Abe. Pwede gid kamo nga magpakigangot diri sa istasyon sang Bombo Radio. Pangitaan nyo lamang ang station manager, no, si Bombo John Felco Talento or si Bombo Rogelio Banyas dira karon sa aton sining panawagan section para nga maakomodar kamo kag kung gusto nyo magbulig sa sining isa iya ka bilidhon nga hilikoton, no, saranggid nga mapangitaan ina sang pamagi. 54 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 11. Wala sang gutom. Amo ini ang pangalan sang food stamp program nga introduce sang Department of Social Welfare and Development nga tinutuyo sini maka-provide sang masustansya sini nga food access sa 1 million food poor Filipinos across the country. Food poor Filipinos across the country. Ini nga programa ang pilot kag sumungman full implementation nga nakaangkon sang approval nagikan sa presidente sang damlaglang, no, matapos ang ginpatigayon sini nga sectoral meeting nga gintambungan sa nagkalain man sini mga cabinet secretaries. Nagpahayag diri ang Malacañang nga magluwas sa approval sang presidente, tigin task niya ang DSWD in coordination sa Department of Health nga magpangita sang nutritional value o kung pangitaon ang mga nutritious nga mga pagkaon nga amo ang ipanghatag sa nasambit sini nga programa para sa aton sini nga mga benepisaryo. Ang DSWD Secretary, si Secretary Rex Gatchalian, nagpahayag nga ang pilot run sang food stamp program, no, ang sa dili madugay magasugod kag magalawig ini sang 6 kabulan. Pero ang actual implementation sini banwa ginalantaw nga magasugod sa first quarter sang 2024. No? Sa aton sini karon iya nga mga kabombo kay diri nila makita, no, kag diri nila lantawon kung ano pagin ang mga improvement nga sarang sini nila iya nga ma-apply sa walang gutom or sa sining walang gutom food stamp program sang presidente, no? Ti diri ni makita nga kung ano ang mga i-enhance, ano mga i-improve, ano ang mga hindi na pagpadayunon, no, sa nasambit sining programa. Ang Walang Gutom 2027 program magabenepisyo hindi lamang sa food poor families
pero sa mga single parent, no, makabenepisyo man diri sila, as well as sa mga nagabusong kag mga lactating women, agud ma-address ang first 1,000 days sang child development. Ang presidente luyag sini nga mangin lapnagon ang programa sang DSWD, sining food stamp program, agud ma-address now sa karon ang gutom sa pungsod. Ang DSWD sa aton sinimang Kabombo nagtumod na sa mga pilot sites katulad na bisang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao nga kung saan geographically isolated na region ini sila, no? Mga probinsya, mga urban poor settings, mga calamity-stricken areas, kag mga rural poor communities, no? Sa aton sining mga Kabombo. Kung nagapaminsar kamo nga ni siya Bombo Cham, do stamp lang ni, no? Sa aton sining mga Kabombo. Hambal sa DSWD, why kuno sang literal nga stamp dire sa ining nga programa? Instead, electronic benefit transfer, no? Igaload ini sa food credits amounting to 3,000 pesos, no, para nga malabot ang target beneficiaries nga makabakal sang ila sini nga mga commodities from DSWD accredited local retailers. Timangin win-win solution ini kuno sa programa kag mga benefit man diri ang local farmers nga amo ang itap sini sang gobyerno agud iya nga magdala sang rural produce products nila, no? Kag amo ring magatusto sa programa. Ang DSWD magatrabaho kaupod sang Department of Agriculture agud nga mapasiguro ang locally produced nga mga produkto amo iya ang hindi mausikan. Ti bantayan naton kag lantawon ta panilagan tani sa aton sini iya nga mga Kabombo, pero amo na blang hambal nila nga kung luyag nimo nga makabulig sa imo sinisig ka peryo, hindi siya paghatagi sang pagkaon. Tudlo siya kung paano kag ano mga pamaagi agud nga makapatubas siya sang kalanunon kay para nga pakaon niya ang iya sining pamilya, no? Hasta iya sa katubtuban nga nagakabuhi siya. Sa aton sini mga Kabombo. Dugangan naton ini pagkatapos ang Bombo Network News. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sa... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Huling araw po ngayon ng buwan ng Setyembre 30 taong 2023. At mga Kabombo at Kistar Nation, sa ating Christmas countdown, 86 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong women's group na Gabriela kinundina ang heinous crimes na ginagawa ng Socorro Bayanihan Service Incorporated. Disqualification cases naman laban sa ilang kandidato sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023, posibleng umabot pa sa mahigit 1,000 ayon yan sa Commission on Elections. At itong price cap sa bigas na mananatili hanggang sa bumaba ang bigas sa 38 pesos kada kilo ayon yan sa Department of Agriculture. Ang Bureau of Treasury naman inaasahang kikita ng 150 billion pesos sa susunod na buwan. At
Sa ating provincial report, 6 na mga empleyado ng Iloilo City Government sangkot umano sa pagnanakaw ng kable ng isang telecommunication company gamit pa ang truck ng gobyerno. Pagnanakaw, nakuhanan pa ng video. At sa ating international news, abangan dahil ang proposed government fund ng Estados Unidos hindi naaprubahan ng United States House of Representatives. At sa ating sports balita, itong si Coach Tim Coe ng Gilas Pilipinas, sinabing kaya nilang talunin ang Team Jordan sa kanilang paghaharap. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Tinuligsa ng grupo ng kababaihang Gabriela ang heinous crimes against humanity ng umano'y ginagawa ng mga miyembro ng Socorro Bayanihan Service Incorporated sa Surigao del Norte o ang itinatawag nga na Socorro Cult. Ang presidente ng Socorro Bayanihan Service Incorporated na si J. Renz Kilario, na kilala rin bilang Senior Aguila, ang siyang namumuno sa umano'y sinasabing kulto. Ayon kay Gabriela, Secretary General Clarissa Palse, nananawagan sila sa mabilis at masusing investigasyon upang maisiwalat ang buong kalupitan ng nasabing grupo at upang mabigyan na rin ng hustisya ang lahat ng mga naging biktima. Aniya ang panggagahasa, forced marriage, child labor at exploitation ay walang awa na ginagawa ng naturang grupo sa naturang komunidad. Matatandaan na ang grupo na pinamumunuan nga ng kanilang Pangulo na si Kilario, na kilala rin bilang Senior Aguila, ay nakakulong sa Senado at naharap sa mga reklamong may kaugnayan sa mga seryosong paglabag, kabilang na ang human trafficking, kidnapping, serious illegal detention, child marriage, child abuse at exploitation. Ibinahagi ni Palse ang mahigpit na testimonya ng mga biktima ng umano'y kulto na inihayag na ang mga batang babae na 12 anyos ay pinipilit na ipakasal sa 18 anyos at mas matanda sa Sitio Kapihan na lokasyon kung saan napapatakbo ang naturang kulto. Samantala, posible namang madagdagan pa ang bilang ng mga disqualification cases na inihahain ng Commission on Elections laban yan sa mga tumatakbong kandidato para sa Barangay Sangguniang Kabataan elections sa taong 2023. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, posible pang umakyat sa mahigit 1,000 disqualification cases ang isampa ng komisyon laban sa ilang mga kandidato sa nasabing halalan. Paliwanag ni Garcia, habang papalapit kasi ng papalapit ang gaganaping Barangay at Sangguniang Kabataan elections, ay araw-araw din ang kanilang paghahain ng disqualification cases laban sa mga kandidatong lumalabag sa mga itinakdang panuntunan ng Commission on Elections. Kung maalala, una nang nagsampa ng 35 disqualification cases ang komisyon laban sa mga kandidatong sangkot sa premature campaigning. Matatandaan din na umabot na sa halos 3,600 na mga kandidato ng Barangay at Sangguniang Kabataan elections mula yan sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ang naisyuhan nito ng show cause order kung saan 600 dito ang nag-reply na sa komisyon habang 100 naman ang nakitaan ng mga ground para ipa-disqualify. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita, naglabas ang State Weather Bureau ng General Flood Advisory sa 6 na rehiyon sa ating bansa. Ito ay dahil sa mga malalakas na pag-ulan na dulot ng bagyong Jenny at sa malaking bahagi ng Pilipinas. Kinabibilangan ito ng Region 4B, Region 5, itong Bicol Region, Western Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula at itong Caraga Region. Mula sa 6 na nasabing rehiyon, narito naman ang mga probinsyang maaaring makaranas ng malalakas na pag-ulan at mga pagbaha. Kabilang ho dyan ang Palawan, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Albay, Guimaras, Antique, Iloilo, Aklan, Negros Occidental, Capiz, Samar, Eastern Samar, Northern Samar, Leyte, Southern Leyte, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Agusan del Sur, Agusan del Norte at Surigao del Sur. Batay sa advisory, maaaring makaranas ng pag-angat sa level ng tubig sa mga kailugan ng mga ito. Kasama na ang posibilidad ng pagguho ng lupa sa mga kabundukan o matataas na lugar. Dahil dito pinapayuhan ng mga nakatira sa gilid ng kabundukan kasama na mga nakatira
sa mga low-lying areas na obserbahan ang paggalaw ng mga katubigan anumang oras sa kanilang lugar. Nagsimula na muling magsumita ng claims ang mga benepisyaryo ng Philippine Health Insurance Corporation. Ito ay matapos maibalik ang sistema ng state health insurer mula sa pagpasok at pag-atake ng Medusa ransomware ilang araw na ang nakakalipas. Batay sa naging monitoring ng naturang ahensya, agad na may pumasok at naisumiting application sa e-claim system nito. Kahapon po yan, ilang oras matapos maibalik ang full operations nito. Ang e-claim system ay isang sistema na ginagamit ng PhilHealth kung saan direktang isinusumite ng mga health facilities ang kanilang claims sa pamamagitan niya ng electronic means. Dahil dito, sa pagbabalik nga ng naturang sistema, maaari na muling makipagtransaksyon ang mga benepisyaryo at ang mga health facilities sa state health insurer katulad noon. Una rito, binisita na naman ng National Privacy Commission ang PhilHealth upang magsagawa ng inspeksyon sa lawak ng pinsalang idinulot ng Medusa ransomware. Una na rin nagpadala ng tulong ang Department of Information and Communications Technology sa PhilHealth matapos ang insidente ng naturang pag-atake. Samantala, tumaas ang presyo ng mga itlog ng hanggang piso kada piraso. Sinabi ni Gregorio San Diego ng Philippine Egg Board Association na ilan sa mga dahilan nito ay ang tinamong danyos dahil sa bagyo at bird flu. Ilang mga poultry farm kasi sa Ilocos Sur ang tinamaan ng bagyo kung saan marami ang mga inahing manok ang namatay. Hindi rin ikinakaila ang patuloy na pananalasa ng bird flu sa Pilipinas. Umaasa naman ang kanilang grupo na bababa rin ang presyo nito kapag maging normal na ang supply ng mga itlog sa bansa. Sa dagdag pang mga balita, malaki naman ang tsansang muling bumilis ang inflation rate o ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa ngayong buwan ng Setyembre. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, tinatayang aabot ito hanggang 6.1% o mas mataas kumpara sa 5.3% na naitala noong buwan ng Agosto ng taong kasalukuyan. Pangunahing factor dito ang mataas na presyo ng petrolyo, kuryente at ng mga pangunahing agricultural commodities, gayon din ang paghina ng halaga ng piso kontra dolyar at iba pang mga currencies. Gayunman, maaari pa rin itong mahatak pa ba ng mas mababang presyo ng bigas dahil sa price cap na ipinapatupad ng pamahalaan ngayon sa bisaya ng Executive Order No. 31 na inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa panig naman ng National Economic and Development Authority, sinabi ni Secretary Arsenio Balisacan na kayang maabot ng bansa ang na maiibaba ang sa 6% hanggang 7% ang paglago ngayong 2023 kapag napataas yan o napataas ng gobyerno ang spending sa ikatlo at huling quarter ng taong kasalukuyan. Aniya ang pagbagal ng ekonomiya noong ikalawang quarter sa 4.3% sa gitna ng inflation at interest rate ay maaaring ma-offset sa pamagitan niya ng mas agresibong fiscal spending na mahahalagang proyekto ng ating pamahalaan. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balitaan, inihayag ng Department of Agriculture na ang Executive Order No. 39 ay nilabas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nagpapataw ho ng price ceiling sa 41 pesos at 45 pesos kada kilo ay mananatili na lamang hanggang sa bumaba ang retail price ng bigas sa 38 pesos kada kilo. Sinabi ni Pangulong Marcos na ang price cap ay patuloy na magkakabisa dahil kailangan itong pag-aralan ng mabuti. Idinagdag naman ni Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban na ang pagpapatupad ng price ceiling ay maaaring magpatuloy hanggang Oktubre 15 o hanggang sa Oktubre 30 na kung saan ito ay depende sa kung ano ang mangyayari. Ayon kay Panganiban, hindi sapat ang 5 pesos per kilo na pagbaba sa retail price ng bigas kasunod ng pagsisimula ng panahon naman nitong anihan. Tiniyak niya na aalisin ang price ceiling kapag nabibili na ang 38 pesos kada kilo ng bigas sa mga merkado sa bansa. At batay nga sa monitoring ng Department of Agriculture sa Metro Manila markets, ang retail price ng local regular milled rice ay nasa pagitan ng 40 pesos at 42 pesos kada kilo.
Ang local well-milled rice ay nasa pagitan ng 45 pesos at 48 pesos kada kilo, samantalang ang local premium rice sa pagitan naman ng 47 pesos at 60 pesos kada kilo. At ang local special rice ay nasa pagitan pa rin ng 54 pesos at 62 pesos kada kilo. Sa iba pang balita, nanindigan naman ng Philippine Army na itutuloy nito ang mga kasong kanilang inihahanda laban sa dalawang aktivista na sina Jed Tamano at Janila Castro na bumaliktad sa militar. Ito ay sa kabila ng kahilingan ng dalawa sa Korte Suprema na writ of amparo at protection orders laban sa ilang opisyal ng gobyerno. Sa isang mensahe ay sinabi ni Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad na iginagalang ng kanilang hukbo ang karapatan nila Castro at Tamano na alinsunod na rin sa batas kasabay ng pagtiyak na magpapasakop sila sa desisyon ng kataas-taasang hukuman sakaling makahanap man ito ng merito laban sa kasundaluhan. Ngunit gayon pa man ay hindi anya ito nangangahulugang matitinag ang militar sa pagkasagawa ng illegal na aksyon laban sa dalawa. Giit muli ni Trinidad, mabuti ang hangarin ng tropa ng mga militar sa pagbibigay ng tulong sa pagbabalik loob nila Castro at Tamano sa pamahalaan. Ngunit sa kabilang banda naman ay ibinunyag ng mga ito ang kanilang tunay na kulay at intensyon na luminlang hindi lamang sa militar, kundi maging ng pamahalaan, taong bayan at maging sa kanilang sariling mga pamilya. Samantala sa kabila ng mga pangyayaring ito ay nanindigan naman ang Philippine Army na mananatili itong tapat sa kanilang mandato sa paglilingkod sa ating bansa. Magugunit ang nakasaad sa inihaing petisyon ng mga aktivistang sina Jed Tamano at Janila Castro ang kanilang hiling sa Korte Suprema na maglabas ng writ of amparo at writ of habeas data para sa kanilang protection laban kina Lieutenant Colonel Ronel de la Cruz at mga miyembro ng 70th Infantry Battalion, gayon na rin kay Police Captain Carlito Buco at mga miyembro ng Philippine National Police Bataan, National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya at maging sa National Task Force to End Local Communist and Armed Conflict. Ipinag-utos naman ng Korte Suprema sa Philippine Charity Sweepstakes Office na ibigay na nito ang napanalunang 12 billion pesos prize ng isang individual na mayroong Lotto jackpot winning ticket na nasira matapos na maplansya. Sa 17 pahina na desisyon ng Supreme Court Second Division, ibinasura nito ang petition for review na inihain ng Philippine Charity Sweepstakes Office na naglalayong baliktarin ang naunang desisyon ng Court of Appeals. Batay sa desisyon ng Court of Appeals, pinagtibay nito ang naging husga ng Batangas Regional Trial Court na pumabor sa Lotto jackpot winner. Kung maalala noong October 2, 2020 o 2014, tumaya ang nasabing individual sa Lotto 642 draw sa pamamagitan ng Lucky Pick method. Lumabas ang kanyang 6 digits number na kanyang tinayaan, ngunit sa di sinasadyang pagkakataon ay nagusot ng kanyang apo ang naturang ticket dahilan upang magdesisyon itong plantsahin. Dahil dito ay bahagyang nagkaroon ng damage ang nasabing ticket. Dinala niya ang ticket sa Philippine Charity Sweepstakes Office sa Mandaluyong City noong October 5, 2014 at inatasan siyang gumawa ng written report o handwritten account of incident. Sa kabila nito ay sinabi pa rin ng Legal Department ng Philippine Charity Sweepstakes Office na hindi na ito valid dahilan upang hindi niya makuha ang napanalunang premyo. Sa kabuuan, sinabi ng Supreme Court na dapat bayaran ng PCSO ang jackpot winner ng kabuuang 12,391,600 na jackpot prize. Maliban rito ay kailangan ring bayaran ng Philippine Charity Sweepstakes Office ang 6% na legal interest kada taon mula sa petsa ng pagtatapos ng naturang desisyon. Tinitingnan naman ng Bureau of Treasury ang posibilidad na kikita ng hanggang 150 billion pesos sa susunod na buwan sa pamamagitan ng regular na pag-issue ng Treasury bills at Treasury bonds. Ang naturang target ay mas mababa sa 30 billion pesos kumpara sa 180 billion pesos na programmed borrowings mula sa local market ngayong Setyembre dahil na rin sa naunang desisyon ng Treasury Bureau na hindi muna mag-issue ng Treasury bond sa unang linggo ng buwan ng Oktubre. Batay sa inilabas na memorandum ng naturang ahensya,
Inaasahang kikita ng 60 billion pesos ang pamahalaan sa pamamagitan niya ng treasury bills at 90 billion pesos naman sa pamamagitan ng treasury bonds. Sa susunod na buwan, nakatakda namang ipa-auction ng Bureau of Treasury ng hanggang 15 billion pesos na halaga ng treasury bills. Hanggang ang 91-day, 182-day at 364-day treasury bills naman ay nakatakdang ipa-auction sa kada araw ng Lunes pagsapit niya ng buwan ng Oktubre. Maliban dito, nakatakda ring mag-auction ang Bureau of Treasury ng mga treasury bills sa araw ng Martes pagsapit ng 2nd at 4th week ng buwan ng Oktubre. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita, nakatakdang i-anunsyo ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang desisyon nito na hirit sa hirit na provisional fare hike para sa mga public utility jeepneys sa araw ng Martes, Oktubre 3. Ayon sa LTFRB Chair Teofilo Guadis, pagkatapos na makapagpasa o ang transport groups ng supplemental petition para sa taas pasahe, posibleng maglabas ng pinal na desisyon ang ahensya sa pagdinig na gaganapin yan sa Martes. Ikukonsidera din aniya ang feedback mula sa National Economic and Development Authority at iba pang stakeholders bago nila gawin ang desisyon. Sa isinagawang pagdinig noong Huwebes, pinagpapaliwanag ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga petitioner kaugnay sa kanilang hinihinging 5 pesos na taas pasahe para sa unang 4 na kilometro at 1 provisional fare o 1 peso provisional fare increase kung ito ay para lamang sa traditional public utility jeepneys sa National Capital Region. Tinalakay din ang hirit ng iba pang transport groups na 2 pesos fare hike para sa traditional PUJs. Kabilang sa mga petitioner para sa taas pasahe ang pangkahalatang Sangguniang Manila and Suburbs Drivers Association Nationwide Incorporated, Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines at ang Alliance of Concerned Transport Organizations. Samantala, pinaalalahan na naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga operator, mga driver at konduktor ng mga pupublikong sasakyan na huwag tanggihan ang pamasahe ng mga commuter na gumagamit ng centavo coins at mga natuping polymer banknotes. Batay sa inilabas na pahayag ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, kailangan tanggapin ng mga operator, tsuper at ng mga konduktor ang mga pamasaheng barya, papel o polymer na pera kahit nakatupi ang mga ito. Ito rin ang isinasaad ng Board Resolution Number 62 Series of 2023 na inilabas ng Land Transportation Board. Ginawa ng naturang ahensya ang kanilang pahayag, kasunod na rin ng mga natanggap itong reklamo na tumatanggi ang mga tsuper at mga konduktor ng mga pampublikong sasakyan na tanggapin ang mga nakatuping polymer, habang ang iba naman ay ayaw umunong tanggapin ang mga centavo coins. Paliwanag ng LTFRB o ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, ang lahat ng ito ay maituturing na legal tender at maaaring gamiting pangbayad o pamasahe. Kasabay nito ay nagbabala ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na may nakahanay na kaparusahang maaaring kaharapin ng mga tsuper at operator na tumanggap ng mga ito. Apela naman ng ahensya sa mga commuters na i-report sa naturang kagawaran ang mga papublikong sasakyan na tumatanggi sa kanilang ibinabayad na centavo coins at nakatuping polymer notes upang mapanagot ang mga ito sa kanilang mga gawain. Inanunsyo ng Department of Transportation na ang tulong mula sa gobyerno ng Japan sa pamamagitan ng Japan International Cooperation Agency ay nakatulong sa Pilipinas na makamit ang sustainable development sa sektor ng transportasyon habang nagbibigay ng karagdagang pagtaas para sa administrasyong Build Better More Infrastructure Initiatives. Sinabi ni Secretary Bautista na ang tulong ng Japan International Cooperation Agency sa mga transport infrastructure program ng ahensya ay magpapasigla sa paglago ng ekonomiya para sa bansa sa pamamagitan ng inclusive mobility at connectivity. Nagbigay ng update naman ang Department of Transportation, ang development partner nito sa mga proyektong pang-infrastruktura ng transport agency sa aviation, railway at maritime at road sectors. Bilang isa sa mga nangungunang benepisyo
ng official development assistance mula sa Japan. Kasalukuyang pinopondohan ng bilateral agency ang 9 na proyekto na nagkakahalaga ng 1.5 trilyon o hindi bababa sa 14 na loan agreements sa Pilipinas. Kabilang dito ang North-South Commuter Railway Project, ang Metro Manila Subway Project, LRT-1 Cavite Extension, LRT-2 East Extension at MRT-3 Rehabilitation. Samantala, si Japan International Cooperation Agency Chief Representative Sakamoto ay nakatuon sa pagpatuloy na tulong sa pagpapaunlad ng infrastruktura ng Pilipinas upang mapabuti ang kadaliang mapakilos at accessibility sa buong bansa. Kumuha naman tayo ng mga balita sa ating mga probinsya dyan ho sa Legazpi sapagkat 6 na empleyado. Ito pong epekto ng malawakang pagbaha sa New York sa mga Pilipino patuloy hong kinukumpirma. Ang detalye niyan ay tinutukan ng Bombo Radio Legazpi. Patuloy ang pagsasagawa ng rescue operation sa mga residentes na na-stranded sa kanilang mga tahanan at mga sasakyan sa gitna ng malawakang pagbaha sa New York City. Ayon kay Bombo International News Correspondent Marlon Pecson, ang nararanasang mga pag-ulan sa lugar sa loob ng isang araw ay katumbas ng 3 buwan na rainfall amount na nagresulta sa naturang mga pagbaha. Dahil dito ay apektado anyang halos lahat ng uri ng transportasyon dahil sa binahang mga kalsada at kanseladong mga flights. Kaugnay nito ay nagdeklara na ng state of emergency si New York Governor Kathy Hochul at nagdeploy na ng inflatable boats upang matulungan ang mga apektadong residente. Anya, kinukumpirma din hanggang sa ngayon kung may mga Pilipino na apektado ng naturang mga pagbaha, lalo pa at isa ang New York sa mga lugar sa Amerika na may pinakamaraming populasyon ng mga Filipino-Americans. Paliwanag ni Pecson na hindi imposible na may mapabilang ang mga Pinoy sa mga apektadong residentes sa lugar. This is equivalent to a 3-month rainfall supposedly. So the city residences were all caught in surprise kasi ang New York halos first and second highly populated ng ating mga kababayan. Ang daming Filipino-Americans diyan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa impilan ng Bombo Radio Legazpi, Bombo John Salonga nagulat. For the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Balita pa rin mga Kabombo at Ka-Star Nation mula sa ating mga probinsya. Ito hong 6 na mga empleyado dyan ho sa Iloilo City Government involved ho sa pagnanakaw ng kable ng isang telecommunication company gamit pa mismo ang truck ng gobyerno. Ang pagnanakaw, nakuhanan pa ng video. Ang detalye niyan ay tinutukan ng Bombo Radio Iloilo. Napilitang mag-resign ang 6 na mga empleyado ng Iloilo City Government matapos na-involve sa pagnanakaw ng kable ng isang telecommunications company sa Iloilo City. Isa sa mga empleyado ay regular employee at ang 5 ay mga job hires ng Iloilo City Engineers Office. Sa panayam ng Bombo Radio kay Iloilo City Mayor Jerry Tranyas, sinabi nito na labis niyang ikinagalit ang ginawa ng mga empleyado at nakuhanan pa ng video ang nasabing pagnanakaw. Ayon sa alkalde, ginamit pa ng mga empleyado ang truck ng city government. Una nang nagbabala ang alkalde na kapag hindi nag-resign ang mga empleyado ay sasampahan niya ng kaso ang mga ito. Samantala, plano naman ng nasabing telecommunications company na sampahan ng kaso ang nag-resign na mga empleyado ng Iloilo City Government. Nag-complain ang manager ng PLDT na isang regular employee and 5 casual employee of the city government using a government truck. Ninakaw ang main copper wire ng PLDT. And pinadalhan ako ng pictures at saka video. At nakita ang mga taong involved dito sa pictures at saka video. Si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, isa patay, 5 naman ang sugatan kabilang ang 2 bata matapos magsalpukan ng 2 motorsiklo sa bahagi ng Cebu. Yan ang pag-uulat ng Star FM Cebu.
Kinumpirma ng Dalagat Police Station na binawian ng buhay ang isang 76 anyos na babae habang sugatan naman ang 5 iba pa sa nangyaring aksidente kahapon na kinasasangkutan ng 2 motorsiklo sa barangay Saksak sa bayan ng Dalagat, Cebu. Nakilala ang nasawi na si Anita Dibdib. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Police Major Clemente Seralde, happy ng Dalagat Police Station, sinabi nitong nangyari ang aksidente matapos nawala ng kontrol ang motorsiklo na minamaneho ni Alberto Dibdib at pumasok na sa kabilang lane dahilan kaya nabangga nito ang isa pang nakasalubong na motorsiklo na minamaneho naman ni Hermenegildo Tangpos. Lulan sa motorsiklo ni Tangpos ang live-in partner nitong si Maria Riami Pidere at ang 2 anak nitong may edad na 2 at 5 taong gulang. Agad isinugod sa malapit na pagamutan ang mga biktima matapos nagtamo ng mga sugat, ngunit idineklarang dead on arrival si Anita. Sa ngayon anya patuloy pang nagpapagaling sa pagamutan ang mga biktima at handa naman umano ang kanilang himpilan kung makipag-areglo ang 2 panig. Panawagan pa nito sa mga motorista na ugaliing suriin ang mga sasakyan bago bumiyahe at magsuot ng helmet upang maiwasan ang mga aksidente sa daan. Nasa hospital pa po sila. Pero usually naman ma'am, sa mga ganitong mga incidents, karamihan po sa ating nahahawakan is nagkakaayusan naman po sila. Nagkaka-amicable settlement naman po sila. Pero just in case na gusto pong mag-file ng kaso yung nabangga, okay naman po. Pero ang nakabangga kasi is namatayan man. So, depende rin. Kung gusto rin niyang mag-file din ng kaso, pwede rin siyang mag-file. Ang bahagi ng pahayag ni Police Major Clemente Seralde, happy ng Dalagat Police Station. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Pinangangambahan ngayon ng posibleng pagsara ng federal agencies sa Estados Unidos simula bukas. Ito ay matapos na hindi maaprubahan ng United States House of Representatives ang proposed bill na nagpapanukala sana ng pansamantalang pagpupondo sa gobyerno ng Estados Unidos. At kaugnay nga niyan sa botong 232 hanggang at 198 ay nireject ng Kamara sa Amerika ang panukalang pondohan ng gobyerno sa loob ng 30 araw. Ayon sa mga kinaukulan, ang naturang panukalang batas ay makakabawas sana sa gastos ng gobyerno at magpapato naman ng mga restrictions pagdating sa immigration at border security. Dahil dito ay kinakailangang magsara ng National Park Service habang ang Security and Exchange Commission naman sa Estados Unidos ay sususpendihin ang kanilang regulatory activities na posibleng makaapekto sa pagpapasahod ng nasa 4 na milyong federal workers simula 12 a.m. Bukas po yan, araw ng linggo, sakaling hindi talaga makapasa sa Kongreso ang spending budget ng Estados Unidos. Samantala sa kabila nito ay may isinusulong naman ngayong kaparehong bill ang United States Senate na kinilala rin sa tawag na continuing resolution na layuning mapondohan ng gobyerno hanggang sa November 17, 2023. Ang nagabadyang shutdown sa ilang ahensya at tanggapan ng United States government ay pang-4 na pagkakataon ngayon sa loob yan ng 1 dekada sa kasaysayan po ng Estados Unidos. Bombo Sports News. Bagaman hindi isinasantabi ni Gilas Pilipinas head coach Tim Cone ang lakas ng Team Jordan, naniniwala pa rin ang batikang coach na kakayanin nilang talunin ang nasabing kupunan. Ayon kay Cone, ang Jordan ang isa sa mga pinakamalakas na kupunan sa Asia kung ibabase sa kanilang mga naunang performance. Tinambakan kasi ng Jordan ang Team Thailand ng 34 big points habang umabot lamang sa 15 ang naging kalamangan ng Pilipinas kontra naman sa Thailand. Kapareho rin ang nangyari sa naging laban sa pagitan ng Jordan at Bahrain. Kung ito ang magiging basihan ayon kay Cone, maaaring sabihin na hindi ito kakayanin ng Gilas. Pero naniniwala ang batikang coach na gagawin ng lahat ng Gilas players ang kanilang makakaya upang pataubin ang Jordan.
Pangako ng head coach, magpapakita ang Gilas ng big performance sa magiging laro ng dalawang koponan. Gaganapin mamayang alas 5:30 ng hapon ang laro sa pagitan ng dalawang koponan sa Hangzhou Olympic Sports Center Gymnasium. Christmas is a time for sharing. Mga kabombat Kestar Nation, muli sa ating Christmas countdown, 86 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa aton sining pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 60 or 86 dias na lang kagapasko na. Sa aton sining mga kabombo standby sa mga nagapauna dalakuan karon nga mga balita sa aton sining pagpangalagad. Standby kay check karon na naton ang una sining balita imbukada sa pagpalayag karon sa Bombo Hanay sa udto. May isa ka kandidato sa pagkapunong barangay sa barangay San Pedro sa distrito sa Molo gindagdagan man sang show cause order sang Commission on Elections. Ano ang nakita diri sang Commission on Elections kung kaganong rason sa nagtulod sa ila sa pagdagdag sa nga nasambit sinikaron nga syoko sa order. Madumduman pa ginatos na aka mga kandidato ang gindagdagan sa syoko sa order sa Commission on Elections bangod sa early campaigning. Ugot sa karon nga ginabantayan ang mga kasuguan or mga kasubong sini nga hitabo or mga ginahimo sa mga nagakandidato kay ang pag-umpisa pa iya sa campaign period Oktubre 19 pa. Ang iban sina dira makitaan sa anuman nga sahi iya or anong form or any form of campaigning ang makabig premature no kag nagalapas ina sa pagsulundan sa Commission on Elections. Check ta si Bombo Gladwin Gusilo. Glad sa report ta please come in. Bombo Champ, gindagdagan sang show cause order sang Commission on Elections ang kandidato sa pagkakapitan diri sa Barangay San Pedro sa distrito sang Mulo tungod agin reklamo ini sang premature campaigning. Sa interview sa Bombo Radio Iloilo kay Jonathan Saino, ang election assistant to sang Iloilo City Comelec, iyagin payag nga ginpadala na ang show cause order kay Lorny Hordan nga kandidato sa pagkakapitan sa nasambit nga barangay. Ginkumpirmar ni Saino, Bombo Champ, nga si incumbent punong barangay Carl Jan Lapascua ang nagreklamo batok kay Hordan tungod ginpayag niya nga yara si Hordan sa gadiring Bombo Champ sa mga benepisaryo sang Doli Tupad sa barangay na lakip sa ginpadala nga reklamo sa City Comelec ang ebidensya nga yara sa amo nga pagtililipon si Hordan. Ginhatagan sa 3 kaadlaw Bombo Champ good magsumiter sang iya sa bat si Hordan sugod nga nabaton ang show cause order. Duwa sa nagabunggaanay sa nasambit nga posisyon sa Barangay San Pedro lakip na si Hordan kag si Lapascua. Sa damlag lang 8 ka kandidato sa Barangay Obrero sa distrito sang Lapos ang gindagdagan man ang sang show cause order sang Comelec tungod ginireklamo sang premature campaigning pero lunsay nakasabat na ini Bombo Champ. Diari bala pamatian naton ang payag ni Jonathan Saino, ang election assistant to sang Iloilo City Comelec sa aton na interview. Yes, ang Shekos order nga ginhulog o kung ginreklamo batok kay candidate Lorny Hordan no base ini sa
sa complaints ang iya man nga ano kontra no sa posisyon sa pagkapunong barangay si incumbent punong barangay La Pascua no bali ang nagreklamo ni si incumbent punong barangay La Pascua nga allegedly may alleged nga violation si candidate Hordan no nga naga-mass gathering no kag nagasuob sang t-shirt nga naga-promote sang iyang candidacy bilang punong barangay sa diin outside pa ini sang campaign period. Sir, ano ang complainant sir sa central office gid mismo ginpadala sir ang reklamo? Local ini ang complaint ginpadala sa opisina sang City Comelec. And then gin-endorse kay bangot nga si Attorney Rainier Lyson ang atong City Election Officer, gin-forward naman sa Provincial Election Supervisor, gin-forward niya naman sa opisina sa Regional Director, kag ang Regional Director amo ang nag-assist sa sining complaint, no, kung may ara ba lang may factual basis nga ang mga aligasyon ni sang complainant nang matuod. So nakita naton nga may ato didto nga ng picture nga may mass gathering siya, may damo siya nga mga tao nga gintipon kag nagatuob sang t-shirt. So naghulog ang aton nga regional director sang show cause order no nga in writing isabto ni candidate Lorny Hordan no kung matuod bala nga natabo nga mga aligasyon matuod kag gintagaan sa 3 days non-extendable days nga isabton ina within 3 days nga nabato niya ang complaint. Bali isa sir no, i-clarify isa lang siya. Sir, pila ka kandidato dira sir sa San Pedro Molo sir sa pagkakapitan? Dua lang. Ang incumbent no bali si Barangay Captain La Pascua katunggali yan ni si Lorny Hordan. Bali sir, sa subong balang tinion man ang amo ni ang ikaduwa nga ginpanaugan man sang show cause order. So sang ligat sir sa Barrio Obrero no, 8 sila kabilog sir, bali amo ni ikaduwa man sa syudad sang Iloilo sir ang Yes, ikaduwa na ning series nga pag-serve naton no. Ikaduwa na ni no nga kaso sa lain naman nga barangay. Sir, subong sir ang na-receive na niya ang show cause order sir, nabato niya? Yes, na-receive ato kahapon. For 3 days to explain no ang show cause order sa within niya. 3 days dapat i-explain niya nga hindi sa dapat pagpasakaan sang kaso. Sir, kung mapamatudan nga naglapas siya man sang premature campaigning, ano matabo sa iya man sir? So ang matabo sini no kung mapamatudan kag ma-convict siya sang COMELEC nga nagbayular sa sang section 80 ini no sang Omnibus Election Code nga ginabawal ang premature campaigning outside sa campaign period. Ang una ni nga may disqualification sa iyang bilang isa ka kandidato sa barangay election. Ato nabatian si Jonathan Saido, ang election assistant 2 sang Iloilo City Comelec Bombo Champ. Alright, among pa rin isa sa mga dapat naton i-clarify with the Department of Labor and Employment bala. Kay may mga programs abi katulad sining Doli Tupad. No? Ang pagpili sa mga tawo nga sarang mangin benepisaryo sang Doli Tupad sakon sini nga pag-insende yara sa aton sini nga mga barangay officials kiti silang mas nakakilala sa mga pumuluyo dira kung sino ang mas nagakinahanglan Bombo Gladwin no ti karon kung itugyan ini sa mga barangay officials kati kung sa diin may katungdanan sila
may mga gathering dira, kagarang presensya, kapin pa kung nagakandidato ka, mamalisyahan gid man ikaw. But amo gani niyang luyag naton kay luyag na naton maklaruhan kay hindi lamang kaisa kita makasalapo sang mga information nga ang nagapanagtag sang duli tupad ginatipon sang mga barangay official, ara man ang presensya sang mga magapapili this coming October 30, 2023 elections. Anong plastada sina? Anong butsilingon sina nga daw kasubong iya nga bisan hindi man direkta nila paghambalon, pero within sa area arang ila sini nga presensya kung sa diin may pagtililipon, makabig wala ina nga early campaigning or premature campaigning. Tikon lang taon nato na why man sila naghambal. Pero ang mere presence nila makabig bala iyang premature campaigning ina kay hindi man lipod iyang sa nasiling na nagani Bongbong Gladwin ang pagtumod sa mga benepisyaryo sang duli tupad ara sa mga kamot sa mga barangay official mo. Ti amo pa na ay verify naton Bombo Champ, ti ang nagpadala mismo or ang complainant si incumbent po ng barangay Carl Jan La Pascua asang San Pedro Molo sa City Comelec-man. Ti amo niging picturean niya ang mas gathering sa nasambit man nga barangay Bombo Champ. Ti amo niging picturean niya kung padala sa City Comelec. Ti gin-validate man sang Comelec naton kagin gin-assess sang regional director kagin padala ang show cause order kay Lorny Hordan Bombo Champ. Alright, titinguan taman nga malabot ang linya ni Barangay Kagawad Lorny Hordan. Agud nga mabatian taman kung anong iya sining eksplanasyon, pero sa bahin niya sa Commission on Elections Region 6 or sa local naton nga Comelec dire, may 3 lamang ini siya kadlaw upon receipt sa pagsabat sa sining show cause order. Yes, Bombo Champ, ti kung mahimo, wala kung mapamatudan ini, ti mahimo mapriso ang isa ka individual man kag maga-disqualify man ini sa pagpadalagan man sa public office kag makuwaan sa kinamatarong na magboto sa eleksyon, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Gladwin Gustilo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Gladwin Gustilo. Ginahimo na karon nga pamaagi, indirect or direct man, sang pipila ka mga bintahuso nga mga nagapapili this coming barangay and sangguniang kabataan elections ang mga programa sang aton siniya nga gobyerno. Pero hindi naman galing ma-discount ang fact nga si Kap, si Kagawad, sila ning nagatumod sa mga benepisaryo sa nga duli tupad. Kay silang mas nakakilala. That is why nga luyag naton sinibanwa nga maklaruhan sa bahin karon sa Department of Labor and Employment. May kantanan sa sining tagtaganay sa nga duli tupad ganyo. Sang ayuda sang aton siniyang gobyerno. Kay may mga information kita sa nasiling tana, nga ang panagtag sang duli tupad ngani sa isa iya ka lugar diri sa Iloilo, ang kapitan lang ang present. The rest, mga magapapili pa lang, mga kandidato sa palabuton sini nga barangay and SK elections. So kung lantawon nimo daw kasubong na yang gina-introduce ni incumbent Kapitan Abe ang iya sini nga mga kopdanan sa iya sini nga line-up, tikon ara man lang ang mga barangay kagawad kag able man lang ang iban nga mga opisyal sang barangay, why not abing ati sila dito ang magpapel? Unang kilala ko pa
Sila dito papel Or kung hindi mo gusto nga mamalisyahan, itumuron mo kung sino dira ang mga barangay official nga manugtapos ng termino. Sa aton sini makabumbo. Kag amo tuya ang magpapel sa pagpanagtag sining ayuda. Or kung ano man dira iya nga benepisyo halin sa aton sini nga gobyerno. Ti hindi man lang sa barangay and sangguniang kabataan elections nag-exister ini. Sadto banwa nag-exister na ini. Nga kuha bilang oportunidad ang mga tagtaganay sang ayuda sang gobyerno kag magpapel dito ang pila ka mga politiko. Magpaepal dito ang pila ka mga politiko. That is why nga tikon lang tawon naton ang mere presence ang isa iya ka kandidato matranslate naton sa premature campaigning. Kaya that is one way nga ginatanyag mo ang imo sinikaw galingon, nagapakita ka na sa mga botante nga you are ready to serve sa kung ano man nga posisyon sa barangay. Ting pamangkot da nga wala kamuya sang kaugalingon sini nga kaayuhan nga gindulot sa inyo sini nga barangay. Ang isa ka punong barangay nga wala pa matapos ang iya sini nga termino, ako iya 100% nagapati nga bisan may kontra ina siya sa posisyon, 1, 2, 3 or pila pa dira, kung nahibaluan niya sa iya sini nga kaugalingon, kag nakita na batsyagan, kag nagapabilin sa gyapon ng trust and confidence sang mga pumuluyo sa barangay sa iya, amo nang hambal sang kilala ko bisan magtulog ka, pagbugtaw mo, kapitan ka na, pagbugtaw mo, kagawad ka na, pagbugtaw mo, SK chairman ka na. Kay magluwas nga nahamutan ang trust and confidence sang pumuluyo ang ila siniiya nga ihibalo, pag-intsindi, pamatyagan, nga nangin maayo ikaw. Nga punong barangay, nangin maayo ikaw. Nga barangay kagawad, nangin maayo ikaw. Aktibo ikaw. Nga SK chairperson. Oh. Pero kung ang nabalaan mo lang iya sa barangay, kagang imo lang nga ginasiding, kung ano naman nga mga proyekto nga kung sa diin ka makaginansya, wala ka man gani nagapulaw agod mapasiguradong kalinong sa kagkatawhay sa inyo barangay? Pigadong imo performance? Disgustado pumuluyo sa imo? Tiya mo ining mga kandidato or mga nagapa-re-elect nga ginakibang, nga ginakulbaan. Kay panigurado, balaan niya na sa iya sini nga kaugalingon, nga mangita sang pamaagi or himuon sang mga pumuluyo, ang ila sini iya nga katungdanan, ang ila sini iya nga kinamatarong, nga magpili sang lain naman nga opisyal sa barangay. Oh? Ti ining pagpakita kita kung sa diin to may tagtaganay sang ayuda. Hindi mo na ni kinahanglan kung nangin maayo ikaw nga amay or iloy isang barangay. Pumuluyo na iya magahambal
sa pumuluyo na lang na iya magakawa sa ila sini nga mga bibig, ang ati sikap maayo na iya. Tauhay amon barangay, Linong amon barangay, Tinlo amon barangay, masinadyaho ng amon nga barangay. Sa tagsa iya kamay bululigan, sikap, si kagawad, si chairman, nagabuligid ina. May mga programa sila diri nga gina patuman sa barangay nga ti nakabinipisyo ang tanan. Ang mga problema sinadri namon hindi man 100% masulbar, pero nakita namon ang effort sa mga barangay official namon nga nagatinguha para nga masolusyonan ina. We know for a fact sa barangay sa aton sini mga kabumbo, you cannot please everybody. Ilabi pati may tagsa-tagsa ka nga magkatuhay kamo iyang political beliefs or political mga ginasuportaran ninyo dira sa mga nagliligad sini nga mga eleksyon. Katulad ng ilang abi iti. Sadto may mga punong barangay nga Lenny Kiko, may mga punong barangay man iyang Bungbong Sara. Ting iban sina iya banwa, daw wala pa bala na nag-ayo ang pilas nga natuga sang politika sang eleksyon nga hasta iya sa barangay gindala sini nila. Kung tani banwa, diri kita iya magtulok kag maglantaw kung competent balang isa ka punong barangay. May kapabilidad bala isa nga magpanguna kag mangin leader sang isa ka barangay. Hindi kita iya maglantaw nga kung sa kay sino siya nga politiko affiliated. Ugaling abi kay ti nadula ng mga kasubong sina nga pagtalaksan. Subong iya ang nagamater diri, hilabi pa kon sa politika, palapit-lapit sa luwag. Pero ti may mga disbintahaman kung palapit-lapit sa luwag ang aton sini nga basihan. Kaing kaso por kaso umalwak o kung maula na ang ginakandusan sang luwag, yung mga malapit, kutob sang mga malapit sa luwag, to mo man ang una paso sa mga hurubaton pa sang katigulangan. Amo na yaton sini banwa, hindi mo na kinahanglan sa nasiling ko nga magpasaga-saga kag magpapel pa dira kundi into yang may mga financial distribution, so on and so forth, ayuda, amo sini. Kung gintungdan mo yung imo sini nga obligasyon bilang punong barangay, bilang barangay kagawad, kung nakita iya sang mga pamatanon or sang youth, nga ti maayo ikaw, nga sahi sang tawo may liderato, kag wala sang mansa, hindi ikaw abi barumbado, rebelde nga klase sang bata, makabig nila nga role model ka, bisan pila pa na kabilog ang imo sini nga kontra, ikaw sina ang pilion nila. So, hindi na kinahanglan pa nga magpakita-kita kadira sa kundi into ya nga mayara sa nga distribution sa nga mga duli tupad ni or kung ano pa dira, mga laki pa gini sa mga food stamp niyo. Di mo na kinahanglan magpakita-kita pa dira.
sa aton sinima kabumbo. Ang mga nagapakita lang na dira, amo na yung mga kandidato nga wala sang hinimuan. Amo na ang mga kandidato nga para lamang iya nga ma-recognize, para lamang nga makita nga ay siya ni Galio, siya ning mapapili sa mo nga posisyon, no? Ti mapakita-kita na dira siya kay kung performance siya na lang, hilabi pa kung incumbent, re-electionist, no? Kag daw, why gid niya mabatsyagan sang pumuluyo nga naga-exister siya, hindi na siya madumduman sa aton sini nga mga kabumbo. Hilabi pa gid ang isa ko pa gid kabalasihan, Bombo Brinan, bala mo kung ano? Kapila ko naman yung ginhambal sa mga nagliligad itong mga eleksyon. May ara ginaiya nga kung wala pagani kagaway pasang dinahom-dahong nga may eleksyon sa barangay, sa kapihan mo lang na siya makita. Pero kung lapit na lang eleksyon, makita man siya gyapon sa kapihan. Pero siguraduhon mo nga kada Domingo, gasimba na siya. Pero santo, wala man na. Sa kapihan mo lang makita. Pero kay lapit na lang eleksyon, kada Domingo, makita mo na siya gasimba. No offense. Parti sa reliyon, ang kailinit lang sinadira, no? Sa aton sinima kabumbo, nga gamiton mo lang pagsimba para ipakita mo sa tao nga Diyos nun, kaman gali. Ako na iya. Nako ko na iya nga wala ko gasimba. No? Ay kaso por kaso giman Bombo Brenan sa uli magpadlagan ko. Di panindugan ko na iya nga hindi ko iya nga wala ko iya gasimba, pero kabalo ko iya mga muyo, no? Nagapati ko iya nga may nagapati ko iya nga may Ginoo kita. Kag kadaga magbugtaw ko, gapangamuyo ko, gapaslamat ko nga nakabugtaw pa ko. No? Di maprograma na ko di. Di ba? Ang iba na gapasalamat. Oy, salamat nakabugtaw sa bumbutsam. Mabantayan tanong sa krus sa bumbuaray sunto. Pero tayo mo lang nagaling bala gamiton mo ya ang amo sina nga venue para lamang ipakita mo kagambalo ng mga tao, ay ga simba man gali si mapadagan na sa kagawan mo, o mapadagan na sa kapitan mo na nga nagsimba. Isa ina, kung ako ya personally, isa ina yan sa mga ginabasihan ko, no? Lilintukin ka. Hindi kagin katilaw buto ko. Sa aton sinima kabumbo. Kaya mo na, ano pagin Bombo Brina nang masami naton nga balantayan sa mga tao balangati mapabatsyag lang kung lapit na lang ang eleksyon. Hindi lamang iniiya makita naton sa mga politiko sa barangay or sa mga politiko sa barangay, sa mga kandidato sa barangay. No? Makita taman ini sa mga sa mga politiko. No? Makita taman ini nga mga stratehiya nga pigaw sa mga nagapapili konsihal, vice mayor, mayor, congressman, vice governor, board member, tanan-tanan sa aton sinima kabumbo. Ang hindi ko pagidya malipatan, may nakadungan ko nga sinila nga eleksyon, may nakadungan, bakal dirano, inasal, diri sa may tubang sa fast food chain. May nakadungan ko bakal, engineer. Pag bakalya, ang iya sini nga SUV, bag-o, way pa plaka. Ano may plaka na to, bla? Gabalabag pa sa dalan mo na, lingkuti, 1 point. Ang muning nga klase ng tao, di mo ning paghatagan sa nagigigo nga puder kay man, way pagani puder ka pangampanya pa lang. Hindi nagbalong parking. Pag panaog, una nga nanaog, siguro yato ang campaign leader yato, leader ya. Nanaog man to dayon ang kandidato. Gamat-amat mo no. Naguna ang leader, naghutik sa Gabaligya sa inasal niya, kilala mo na.
Sinya nagapadlagan na sa konsihal sa syudad. Siling niya palangga yagid na ang mga street vendors. Oh, mati lang ko, engineer eh. Kuno mayo, no? Oh. Amo to pakilala. Ay, sir, si gali, padlagang konsihal. Oh, sinya, muna niya, gintipon niya ni mga vendors to, kay mga street vendors to. Kay gusto niya gitpamatian ang inyo nga mga problema, gusto niya, amo sini, do ka nami, blan, kung okay man, do matamat nga nagapanas kang nagalipatan ko nga pamarking niya sa tunga dalan, balabag ginalikawan siya sa mga salakyan, sa iban sinima salakyan. Kundo mayo, aw. Nagpili na. Damo-damo, engineer, ginpili nila. Damo-damo. No? Mga siguro worth 1,000 pesos. 1,000. Why kalapot 1,000? Why kalapot 1,000? Ang gimbakal nila. Taw karon, sang mabayad na, pagbayad amo sinao, ginti baton sang nagabantay. Pagbayad, sila niya pila amon do mga 700 something bala to, engineer. 1,000 ang kwarta mo. Naka-SUV. Ang personalidad do medyo damo unod ang bulsa. Nagalaom kuya nga mahambal siya nga keep the change. Oh? Bala mo kung anong ginotek ya, Bombo. Brennan, engineer. Paamanan mo man, ha? My goodness. Ang punto balangati, ginhawa man lang na sa mga vendor, karuling sang ila siniiya nga negosyo, oh? Hindi man gintama, kadako ang ila sini nga ginansya, pero palangga mo mga vendors, mga yuan mo aman. Oh. Timing man to naluto ang binakal ko. Uy, pila man lang to yung bakal ko man do, 250. Bayad ko 500. Siyempre, kikuha ko yung kambyo eh. Pero wala na ko nagamba nga paamanan. Engineer, so uli lang aling eh. Oh, kaso por kaso gin man na be, kung dira man ta padulong, siyempre mambala lang ko yung engineer nga keep the change. Oh. Basta isid mo sa baluta sa mover ha. Oh. Kasimple lang ang mga movings bla engineer. Sila nga, damo sa bakal ko ha. Paamanan mo ha. Ay, Sos Maria Kagusip. Home lang kita sini sa mga masalapuan na to, no? Oras na to, Andri sa Bombo Radio, 5 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Kung nagapamati niyang migo kung tawag sige na engineer, ang damo, ang lapad kinutaan bla. Asindiro! Oh. Kung nagapamati niyang migo kung hasindiro, mambal na sa nga istorya yaman tong experience nga nagbakal sa kuno inasal. Kay malagi ng tutunay gusto niya magkaon sang isaw. Bisan-isa lang kuno kabilog nga steak. Basta magkakaon lang sa isaw. Oh, titapila mo lang ng isaw, engineer, tag 3 pesos. Tag 5. Oh, binayran niya kuno 1,000. Kaya ginambalan niya, keep that change. Mayo, patong sindiro ko kilala. Anyway, dugang ka mga balita. Pagbalikta, Mayor Jerry Treñas, ginapasakuan ng mga transport kooperatiba o transport cooperative nga dugangan ang ila siniya nga mga units. So, kagang overloading, dapat kuno nga i-regulate sa LTFRB. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo
sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 24 to 30, 2023. Imbitadong tanan nga mag-spend sang panugod sang inyo nga weekend sa Plazuela de Iloilo. Kag samtang naga-enjoy kamo sang inyo nga dinner, ang Valhalla Band ang bahala sa pag-entertain sa inyo sa Thank God It's Payday. All yours sa September 29, Friday. Sumugod alas 6:30 sa gabi. It's another rocking weekend sa ining Sabado as Plazuela de Iloilo gives you the Binhi Band, ang nagapangunang rock band sang Iloilo sa 2 ka oras kag tunga nga musical experience sa concert at the Plaza. Rocking your way umpisa alas 6 sa gabi sa September 30, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Oktubre 1, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghiwaton sa mga adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga itudlo sa aton ang dalan kung paano nga makapanghanda kita sang maayo batok sa malain nga epekto sang ginapaabot nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Labang magamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw.
Minutos na kaligad sa takna sa launa sa hapon Philippine Standard Time, balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. May namangkot diri Bombo Omel, engineer. Sinyati nagdaog to siya Bombo Cham. Why siya nagdaog? Siyempre, kag sa naibaluan ko, taas pang buto ni Mel Carion sa saya. Oy, sus Maria kang gusip ko. Hindi na ito kapasar ang abilidad niya sa sunod sa aton sinima ka Bombo. Anyway, standby sa kay Bombo Angel Tan. Si Mayor Jerry Treñas ginapadali ang mga transport cooperatives nga makumplito na nila kung anong napartiniser nga numero sa modernized sa minibus. Kay ang overloading sa mga minibus gani, hindi rin maagwantahan. Kag siguro mayor sa imo manamon ipaagi. Kag ipaagi taman siguro sa Traffic Management Unit or Traffic Management Division sa Public Safety Transportation Management Office. Kung kaisa kapin pagig kong gabi, gapi na gusto lang niya ang mga minibus nga ni Blau nga magdulog. Kung isa ras to nga dalan, magdulog, mag-pick up sa hero. Tapos, sa mga intersection, kadasig pa sa ila magpadalagan, matsyag nila, gurob lang, ila sining ginadala do gamay nga slakyan sa aton sila magkabumbote, ang aton lang sining nga gina-antisipar nga basi kung may gulpiada lang dira, magpundo man karon nga kung hindi man nila kapariyo nga minibus, mga private nga slakyan bla. Kag kung tani, ang insakto-insakto lang, kung ma-pick up sa nga pasahero, ti siyempre, pick up man sila sa kilid sang dalan sa mga unloading loading areas na ton. Hindi nga magpinagusto lamang sila sa ton sinima kabombo, di ba? Kabay par, basi nagapamati man dirang tagsa ka chairperson or presidente sa mga kooperatiba, ma-remind man nila ila sini nga mga drivers. I-check ta ang balita ni Bombo Angel Tan, ginapadalian na sang alkalde nga makumplito ang numero sang tawag sang mga minibus, ini mga modernized jeepney, kag ang overloading ginapa-regulate sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Jel, sa report, please come in. Bombo Champa Borderi si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga regulate ang problema sa overloading sang mga modernized jeepneys. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Jerry Treñas, yung pahayag nga hindi dapat amo si Bombo Cham ang sistema nga nagagilinutok ang mga pasahero kagati tama kaklaro ang overloading. Suno kay Mayor Treñas, ang problema diri Bombo Cham nga ti isagid sa mga nakitaan nga kulang pa ang kadamuon sang mga units sang sining mga modernized jeepneys as to the reason why nga ginapadali niya ang mga transport cooperatives nga dugangan na ang numero sang ila nga mga modernized jeepneys. Aso akong patag ni Jerry Treñas, ginahulat pa niya sa bahin ni Mr. Jack Punlo sa PSTMO kung saan i-implement ang local public transport route plan nga initially i-implement with ini subong nga tuig Bombo Cham. Kagati once ma-implement ng LPTRP, mandated na o kung obligado ang mga transport cooperatives nga magsunod sa kontrata nila nga maghatag o kung mag-provide sang exact numbers nga maka-provide o kung makaserbisyo sa mga commuters diri sa syudad sang Iloilo, Bombo Cham. Ang ginistorya man diri ni Mayor Jerry Treñas nga tuod gid man madugay na nga naga-exist ini nga ang sistema balas ng overloading Bombo Cham kag ti isagid ina sa ginaistoryahan nila kag nakatalana man sila o kung si Mayor Jerry Treñas istoryahon ang technical working group koupod ang PSTMO agud mo istoryahan kung saan ugid man bala ma-implement ining LPTRP kay initially Bombo Cham kung tani subong ining October mahingagaw nga tiginalantaw ta nila i-implement ini diri sa syudad sang Iloilo pero may iban pagid-abi nga mga kinahanglan asikasuhon as the reason why nga medyo halin sang nagligad nga napasar to bala ang ordinansa sa level sang Iloilo City Council isubong ang implementation na gid lamang ang ginahulat man kagati at least
kumbaga ma-address ining issue sa overloading kag mahatagan sang ordinansa sa bahin sang Iloilo City Council kag ti ma-regulate ining mga driver bala bombotsyam sang mga modernized jeepneys nga ti hindi na magpasobra sa may seating and standing capacity sang tagsa ka mga jeepney nga ginabiyahing la bombotsyam. Yari aton pamatian bala ang nanging pahayag ni Mayor Jerry Tranias sang aton ma-interview. Ginahulat ko na lang, magsaka di si Jack kay ipa-implement ko na within this year. May mga ga-oppose, no? Ipa-implement. We have to implement. Yun ang reaction mo possibly, sir, sa overloading sa mga modernized jeepneys, Mayor? Well, hindi kita ni dapat, pero ti anon mo kung waay naging salakyan, no? Amo na nga padali kuman ang pag-abot sa mga additional bala nga modern jeeps. Ang kadamo na nakaistorya ko sa mga cooperatives, kadamo pa na ilang na hulat nga manug-abot, no? Di galing hindi man dahil kaabot. Anyway, ipatawag ko sila para maistoryahan naman. Anyway, gaplano man ko magpungko upod kan Jack kay para nga maplastar na nga isigiyon na. Ang kulang na lang nga plano ang para sa tricycle. Ang sa jeep yati kag sa modern jeeps ara na ang tricycle na lang ang ginahulat ko nga matapos na. I-regulate na. Bombotsyam na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Tranias. October ginalauman nga implement ang LPTRP. Ano ka tuig? This year ginabombotsyam pero initial information taman lang nga tani October pero kung hindi mahinagaw basta last quarter of the year ini siya bombotsyam i-implement. Year sang? Subong nga tuig 2023 gid bombotsyam. 2023. Kay ti do lastiko bla? Gaunyat. So swariya kag gusip po. Ikon amo malani di bla sadto Bombo Angel ang hambal sang mga kooperatiba. Siguro sa iban sinin naton nga Manusin Public Affairs Program makuha naman ang ilang sinigabayin. Ang hambal sang kooperatiba, the moment nga mapasar ang LPTRP, daw amo sini ang iyang go signal or mambal na tundo amuning sa landigan sang bangko para nga sila ang panugutan nga makalon sining mga modernized jeepney. Hindi bala pasado na ning LPTRP, damo na gani isa nagsuri-suri sila diri. No, kay ti ang una to palpak tapos gin-revise naman tido subong ti way pa man mapatuman. Pero ti abi ko amo na tong liabi nga makumpleto na, pero ti kulang gyapon. Kulang gyapon bombotsyam kag ni ara pagid nga ginobra si Councilor Cabaluna kon may vital ini dapat nga papel nga ihatag ining mga transport cooperatives nga mapakita ang worthiness o kung parang ma-checker bala kay sa magambal abi ang mga transport co-op nga amo ni kadamuon ang units nila pero ang iban bala bombotsyam wala nag-function amo na ginahulat nga listahan ni Councilor Cabaluna kundi at least bala hindi lang abi nga sa papel ng bala bombotsyam. What do you mean nga wala nag-function, Jel? Ni iban abi bombotsyam may vital nga paper ni si Councilor Cabaluna nga ginahulat gina-check na tom right now pero may ara gini siya exact nga term nga requirements man sang mga transport cooperatives as before bala ma-implement ining LPTRP do isa ina bombotsyam sa kinanglan nila ma-require sa bahin sang o kung sa bahin nila nga ihatag sa Iloilo City Government sa Iloilo City Council nga tilo kumbaga ara sa checklist bombotsyam i-check karon naton kung ano yung exact term pero may ara ina siya the last time nga ti ginhambal ina sa aton ni Councilor Cabaluna nga ti ginahulat nila halin sa mga transport cooperatives nga check natin right now pero once sabi ma-check natin bombotsyam isa inaabi sa mga dapat man mapasa sa mga transport co-op nga ti hindi lang abi mahambal nga amo ni ang numbers sang mga units nila pero may ara nga ti ang worthiness bala bombotsyam sang tagsa ka mga modernized jeepneys kay ti do kumbaga maghambal ka nga worthiness nga ti di ba modernized na gani ti nga i-consider pang worthiness Bombo Angel
Ano ni mga second hand ni? Abi ko mga brand new ni. Ari ang term Bombo Cham, required ang mga transport cooperative diri sa may syudad sang Iloilo nga magpasa sang inventory sang mga functional jeepneys nila para sa preparasyon sang LTPRP. Amo ini siya ang makambal nga functional ang mga jeepneys nga makabiyahe bala sa palibot sang syudad sang Iloilo nga do kumbaga worthiness nila ang totality sang isa ka jeep bala Bombo Cham. Kay ano abi? No? Sa LPTRP discussion or sa pag-revise bala di bala ginapaplastar dira ang isa abi butang naton abi OMELS cooperative kag Champs operative. Cooperative, no? Ginaparti ni sandig sa LPTRP dira man na kag mabase kung pila ka unit ang ila sini nga kinanglan. Hindi ni sila ya pwede kapag gusto nga ang kooperatiba ni Umel mambal sabi 100 ka unit ako na. Ti mambal man kuya bi 150 ako na. Di ba? Sa LPTRP ara na dira kung pila ka unit ang para lamang sa isa ka kooperatiba. Now, ang ginhimo kay ang iban ginhatagan pa sa tsansa nga ma-consolidate. Ang iban nga rason kung wala sang LPTRP hindi sila maka-loan sa bangko agod nga maka-purchase sang minibus or sa modernized jeepney. Ti karon ara naman ang LPTRP. Nga may basihan pa sang functional kung ano sinadira ano gimabalang kinanglan para makumpleto na ang kulang kulang tawag siya gani kulang mga units sa modernized jeepney. Basi kung may mga nagapanghawid-hawid man dira kay ko ma-modernized jeepney makumpleto abi for example makumpleto abi ang 100 units ni isang kooperatiba ni Omel. Kung sino man to yung mga gin-consolidate nga nagabiyahe sang traditional jeepney, hindi na to yung makagwa or hindi na to makabiyahe ang traditional jeepney. Kaya do, ano ganin manalipat man ako sang term abi nga do kasubong laging panugutan lamang sila nga makabiyahe, pero under sila sa amo sila nga kooperatiba, kay kulang pang unit. Tingin na lang tao man guro, dira isang nagabalasa kung sino man ang Herodes na, basi ko na mag-alsa naman balang iban sila nga mga drivers kag pamilya nila nga kung makumplito tanang unit paano to yung ang mga traditional jeepney ni kabiyahe Amo man na ganin Bombo Cham kay ang hambal diri sa Antonio Councilor Cabaluna ang problema the last time sa implementation sa first wave sa LPTRP nagpasa ang mga transport co-op sang lista nga bastante sa number kuno kung bastante ang number sa mga modernized jeepneys nila, pero ang problema sang implement na Bombo Cham wala naga-function, wala nagabiyahe based sa ilang nga ruta as to the reason why nga kinahanglan ini nga listahan o kung inventory sang mga functional jeepneys nga makabiyahe, hindi ilang numbers Bombo Cham nga exact numbers kundi ang numbers na dapat makabiyahe man based sa ruta nila. Doon mo na Bombo Cham, kumbaga at least hindi siya mag-overloading nga mabaldi ang pasahero, mahulat siya diri abi sa may area sang mapa nga makulbaan siya nga wala na sang masunod nga jeep. As the reason why nga dapat ang inventory sa mga listahan mapakita man nga ang number nila exact nga makabiyahe around the city para nga hindi overloading ang mga pasahero sa isa gid lamang abi ka salakyan o kung isa ka nagabiyahe wala nagasanto wala Bombo Cham ang ilang nga data sa exact na number kag sa inventory nga ang numbers of functional jeepneys bala nila Bombo Cham. I doubt nga within 2023 makumplito ni ang designated numbers sang modernized jeepney sa ila siniya nga tagsa ka ruta or sa kon numero nga ginparti ni Sir sila Bombo Angel, bantayan tayo niya. Actually, Bombo Cham, amo man na ganing concern kay ang do direction bala sang LTTRP nga ginalauman kung tan isang publiko
nga ang direksyon makahatag sang safety, guarantee abi ang mas maayo, mas manami nga biyahe, pero sa subong Bombot Cham nga mas maayo pag gani kunong traditional jeepneys kay wala pa sang overloading kung i-compare mo sa mga modernized jeepneys Bombot Cham. Pero sakto tong hambal nimo nga subong nga to igabi bantayan naton kung ang ining ginpromesa sang mga transport co-ops madayon gid man ayan kag tiayhan ang safety nga ang direksyon kun tani sa sining LTTRP matabo gid man Bombot Cham. Oh. May assignment ko sa imo, Bombo Angel? Bombot Cham, basta hindi si Princess Eddie na, ha? Oo. Kay may nasiplatan ko ni Kina sa mga video loops naton bala. May babayi gali nga nagapasaka sang pasahero sa mga modernized jeepney, di ba? Tikon ang lalaki nga nagapasaka sa pasahero, tawag sa ila konduktor. Anong tawag sa babae? Konduktora Bombot Cham. Assignment mo lang, nanay, ah. Oh. Failed ako na. Sige, Jel. Oh. So, amin na Bombot Cham. Ano kaning kumplito nga, ano? Pangalan ni CD, ang munting prinsipe? CD Arting Bombot Cham. Sige na, Jel. Alaan ko na. So, amin na Bombot Cham, bantayan natin kung ano pag yun yung mga dugang updates sa bahin ng Iloilo City Government since nagaplano naman si Mayor Jerry Treñas nga sa pulon istoryahon si Mr. Jack Cunlo at the same time ang technical working group na nag-uubra sa nga sining mga dapat ubrahon para sa full swing and implementation sang local public transport route plan diri sa may syudad sa Iloilo, Bombot Cham. Ini si Bombo Angel Pichildertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo siniiya nga follow-up report. Kabay pa nga ti kon last quarter, no, mapatuman ining LPTRP kag sa overloading dapat kuno i-regulate sang LTFRB ang bali Mayor Treñas galing kiti. Paano i-regulate sang LTFRB na mayor kaya nga bal sang LTFRB last time to sa interview namon. Ti karon kung istriktuhan mo ng overloading basi hindi na sila magbiyahe. Lumain pa. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo kana midturn nga sabat no. Ti makon mo na. Oh. Ti kung striktuhan ko ng overloading, ti basi kuno way na sang may mabiyahe. Oh. Brilliant idea, mag-amos na 29 minutos na nakaligad sa takna sininga. Last 9, diri sa pagpangalagad sang bumbuanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Daw parehos lang na bala Bombo, umel nga bantaye ang imo sining ano? Bantaye ang imo sining nga mga malahalon nga gamit na kay basi kawaton. Tapos sabton mong nag-remind si mo nga kung bantayan ko na karon, why na siyang makawat sa kalibutan eh? Ay, oo. Yamakon mo sinabanwa. Pagbaliktad ugang mga balita kag impormasyon. Ang mga residente sa Himawan, Mandurriao, nagadua-dua kung matapos ginman or mabuksan ginman by October 15. Ang Himawan flyover. Oh, hambal tos nagligad to. Buksan na. Tapos sumong dua-dua naman, galing kiti sa pananawa niya sang mga tao nga sa tag sa kamatag-adlaw makita nila kung anong sitwasyon dira. Sa ikumparar nimo kada bulan lang or kada semana or nagabaton lang sang report, may kantanan sa completion sang isa iya ka proyekto. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdumon. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya.
Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tao. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper... Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna sining launa baliktri sa pagpangalagad sang Bombo Aray sa unto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Ang mga pumuluyo sa Hibawaan Mandurriao nagadua-dua kung bala matigayon gidman nga mabuksan or matapos. Siyempre, pagkatapos siya, buksan na pagyan mo. No? Ining Hibawaan flyover by October 15, nga sang damlag lang nagpahayag si Regional Director, Engineer Sunnyboy Oropel, nga by October 15, buksan ang Hibawaan flyover. Ay gamay naman ang kunong Talapuson na. Pero lang taon ta, anong latest dire, kag lang taon ta kung anong sitwasyon to sa may Hibawaan flyover. May nadumduman ako parti sa reservist officer training course.
or Training Corps, ROTC. Di ko nga damo gid sang naga-oponer siniya. No? Damo gid sang naga-oponer sini kiti do maayo man ang madulot sini Bombo Umel, di ba? Ma-instill si mo ang discipline, dira itudlo si mo ang mga survival skills, kag iban pa nga mga praktikal nga kinahanglanon mo para nga makasurvive ikaw. Pero tinga do damo ang nagapamalabag sila. Basig ang rason karon ipakita ta sa ila. Basig mo nang isa sa mga ginapamalabagan malaw. Anyway, check ta si Bombo Jomar Villa. Jom sa report, please come in. Pang-alang-alang padre ang pila ka mga pumuluyo sang barangay Hibawan, especially no ang mga motorista nga nagalabay diri sa may bahin sang kung sa may bahin sang sining Hibawan flyover Bobotsam. Ini ang kasunod bla sa sining ginpagwa man diri sa sining pahayag sa DPWH nga target nila no nga ma-open ini sa publiko sa palabuton nga Oktubre 15 subong tuig. Base din sa pag-check na to no sa may area Bobotsam ang ginatrabaho diri subong ang parte na lang sa approach sa sinisambit nga flyover. Magtimbang ini siya nung approach kung makita naton way pa simintuhan pero sige nang ila sila nga feeling no ginatambakan na nila agod nga mag level na no ang approach sa sinisambit karon nga flyover. May gamay na lang gid sila nga ginatapos diri sa may iya siling approach bla sa parte ning naga survey ni karon pa diyan sa kilid. So mo ning ginamat-amat na nila. Pero ginagamit nila dito na siya na do puzzle na sa bla nga ginasalpak na lang. Kagway na sila mixla pang semento abe agod ti Butsilingon, prefabricated ang mga ginapatigayon subong nga civil works dira, mga prefab ang mga material Bombo Jomar kiti ginasalpak na lang mo, wala na sila nga silimentuhon, wala na kun ano. Yes. Roger that Bobotsam. So medyo madasig ni saya no. Ang pagkapareha sa sinido diri sa may buhang flyover amo man ang gingamit nila na yung salpak na lang bla. Tapos tambakan din nila kalupa kag simentohon. So mo ni nakita naton diri sa may sambit diri flyover. Medyo taas-taas ni kay base sa observation tado mataas-taas gid maning Hibawan flyover kung tanggit sa pila ka flyover. So mo ni medyo madugay-dugay lang no ang pag-feeling bla sa lupa. Agod nga ti mangin level di karon sa may ibabaw kasi may babaw na semento naman mo. So ang diri na lang gid sa approach sa sining nasambit nga flyover. So based diri sa pagpulot mangkot naton sa mga tumuluyo kon bala anong gitalantaw nila diri pero ang iban base din sa pagkonsisa naton kay Sir Rinante Martillero at una sa tanan ting kapasalamat ni siya kun humanagid man agod niya hindi na manginhasal man sa ila no kay grabe yung traffic kun aga kag hapon kasubong sa iya ti pay duwa ini sa estudyante nga ginadulong adlaw-adlaw ti nagatabok gid sila no sa intersection sa sining Hibawan flyover nga mga best ti nagaka-late man ang iya sining estudyante bangod nga ti iskisa nagakos balasan nga traffic sa maidalom sang sining Hibawan flyover. Suno sa natungdan duwa-duwa pa ni siya kung mahuman gid man sa October 15 kay ti kadamo pa kuno sang dapat kalayuhon Bobotsam no matapos sabi ti tambakan da simentohon pa tapos basi mahulat pa kuno na sa curing period kung saan makaagyan sa motorista. Suno sa natungdan naban sa iya paglantaw basi may December pa tapos ining nasambit karon nga proyekto. Ipabati tabla si Sir Rinante Martillero sa may interview diri sa Bombo Radio. Ti mayo tani ti talunsay ng plagan ka mga salakyan ta kag ang traffic gid ma-minimize kag hindi na perwisyo sa mga gabiyahe bla. Siyempre do kalabay man ta di nagabiyahe man ta ko magalin pakadto tato sa may dito kag magpabista mall traffic kay maulat gid mo. Ang sa cruising ka traffic gid. So, ang in-expect mo nga maganaga na kung ma-open na Ate, siyempre, kaya adyan ng babaw mo.
Oo, magyan ng babaw. Kaya siyempre, kung magpakadto ka to, babaw ka, agi. Kung di ka naman alin, norte ka alin, babaw ka naman, agi. Bali, may estudyante ka gali. Oo, may ata. Dua. So, ano ginadulong-tulong mo pa? Oo, dulong ko pa. Tiki sa budlay, da, magilakbay, da, sa may kanto, kaya di topic mo. Kag-isab lang sa lakyan, budlay. Sa ibo paglanta, mahumanagin man is October? Tapos lamata, tayo ko mahuman siya rin, pero dito kalawig, mangyapon sang lubrahon mo. Puti, mga December kimang ko daw, pati-pati ko. Kahit sige pa Manila, yung sugpon sang dulongkaan, sang inakat sa damo. Oo. Oo, katambak pa sila. Tikiuring pa na ako, antis tambakan ka magyan. Sa imo do, lang alam October? At tis akong sir, lang alang man eh, lawig pang utanay mo. Oo, duha pa nga daan, katulongkaan mo. Ang way pa Oo. Si Ridante Martiliero, Adri Carabomotsak. Naka-upload ng quote man kita dari sa mga traffic enforcer nga nasa indre under sa Public Safety Transportation and Management Office. Abay sa ila sa ring observation sa pila ka mga gin-trafika nila Bomotsak. Doon na kuno sila dari sa may hibawan. Over kay ang sistema abi diri sa makundri ka mag-agi sa may dalom why sang limit kun din ikaw magpadulong bla for example diri ka bihalin sa may ongka nga side pwede ka makapa-right turn pwede ka man ka diretso pwede ka makapa-left turn amo na ang sistema kung halin ka ba diri sa may hibawaan sa may barangay hall at pakadto ka di San Miguel pwede man right turn, left turn, pwede man. Duay ka na bla limitation like sa ibang intersection, di ka pwede ka right turn mo, di ka pwede abi ka left turn dra, Bobotsam. So, amo nag-isa nag-cause kuno sa traffic, bando ka damo sang ila sining kanatuan, ang iban may bunggoan, na ikisa, ako no isang traffic aid, no? Bubutsam mo na ang dapat may diskarte dra no nga implement man o kung paano da nila nga madiriher ang traffic situation sa idalom kon mahumani ko no dilo man nila nga maganhaga na gid man ang traffic dire sa idalom kay siyempre ang mga private babaw na magi so malesen na ang ining pagpugok sa trafiko sa maidalom sa sining nasambit karon nga flyover sa pamangkutanon ngati sa Oktubre 15 kung barachi kinalantaw niya mahuman kag ma-open na gid man sa publiko ang sabat dari Bumutsam siguro base maybe ipabati ta si Orji Borjas ang may interview dari sa Bombo Radio. October? Good morning. Di ko mabuksay man maganaga ni ato nga traffic. Pag mga ato yung mga commuter kag mga estudyante di maka hindi nang sa malate bla. Ano oras si Mga 6:30 sir. 6:30 hasta na alas 9 sa aga. Oo, di ko open na ning flyover tibaw. Mga ganaga na yung traffic ning kag salamat kiti. Kita mo ang gaagihaw naga-cross bla. Usually apat kini ka lane sir. Alin sa Vista Mall, alin sa Guzman Street. O alin sa Bibangga 5 and then sa Ongka. Amo gini nga bulto premium traffic ko naga. Kaysa na kung magyanas may babaw, ginalantaw yung dumaganaga nagpatapik. Maganaga nga sir, sa dalaw may mga puro lang truck mga private sa babaw. Naman mga private sa babaw pagi, no? Oo, mga private nga na. Mga ganaga, ako kaya nga bulig ni ma-open ni sa muning nga tuwag ni October, oh. Kasi mo lang, dado ma-open na sa October gid man? Wala pa man sila di ka timbre mo ni sa amon mo, ma-open na. Pero nating waaman nila na sila, dasig man nila obra natin. Kasi mo lang, tamo, penigid man sa October, siguro, base, maybe. Siguro, base, maybe. Werte, no? Amo na, Bobotsam, prote, kung namin, simpo, sige, man siguro obra, kundi labi magmonog ulan, magbubong ulan at posible nga makakos pagid sa sining pagtrabaho diri karon sa sambit nga flyover. All right. Ini si Bombo Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa.
Ti kabay pa nga kung mabuksan giman ni by October 15, ti ma-decongest na dira ang dalagan sa nga trapiko kag maplastaran sa nagakigo sini nga traffic management. May mga may mga ginatawag nga pavement na markings na dira, no, para nga ti hindi magsala mga motorista kag mangintayuyon ang biyahe dira, no, sa aton sini mga kabombo. Mo mala na ang kagustuhan naton no, kag kung eksakto kag hindi lang baldog, hindi lang palpak ang pagtrabaho sa sini mga proyekto, ti matungdan sini ang kapuslanan. Kapuslanan sa isa ka proyekto nga naggasto sang minilyon, no, nga pondo sa aton man sini nga gobyerno May konsuelo di bubo kag hustisya ang mga taxpayer. 47 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa, standby sa kay Bombo Ria Mumlan. I-check tagiya sini nga balita kay ang bangkay sa ginaaligar sini miyembro sang rebelde nga grupo lauman makuha na subong adlaw. Kag later on, latest man sa operation nga gingkasa sang Provincial Police Drug Enforcement Unit, no, kag iban pa nga mga drug enforcement unit sa banwa sang istansya nga kung saan nakuha ang lapit-lapit 11 milyones pesos nga balor sang suspected shabu sa mga arestado, no, pila nisla 3 nisla bilog ang arestado, no, or duha ka bilog ang arestado dire sa aton sini nga mga kabombo nga mga taga banwa sang istansya. Ang isa taga Novaliches, Quezon City pa. I-check ta anay una si Bomboria Mumlan. Bomboria, sa report please come in. Ginalauman nga makuha ang bangkay sang 3 ka ginapahayag nga mga rebelde sa nagluntad nga engkwentro sa boundary sa barangay Kagay kag Danao, Leon, Iloilo kahapon. Ang mga napatay ang miyembro sang Sibat Platoon Southern Front Committee nga Rehiyon Panay, batok man ini sa 61st Infantry Hunter Battalion sa Philippine Army. Sa interview sa Bombo Radio kay punong barangay Darlene May Ann Cari, sang barangay Kagay, Leon, Iloilo, iyagin pahayag nga naka-standby ang mga ini kag naka-monitor sa tion nga magapadulong na ang katapos ng Philippine Army nga naengkwentro sang ini nga mga rebelde nga grupo. So no kay Kari nagapabilin nga malinong kag matawhay ang ila barangay sa diin wala subong sang record nga may pahog nagikan sa rebelde nga grupo sa mga pumuluyo. Sa subong man, Bombo Cham, naka-standby naman ang Leon Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kag iban pagid nga mga katapo sang Philippine Army sa area. Yari pamatian naton ang pahayag ni punong barangay Darlene May Ann Cari. Do ay raman ma'am? Oo. Ang ano yan ma'am, ang mga cadaver nila ma'am wala pa na retrieve gihapon. Way pa ko info. Pero ti daw sa base kapon to sambal na do tila nandai pick up to ang bangkay. Ano pagid ang mga interventions dira sa Barangay Kagay sang Armed Forces of the Philippines pati man sa mga concerned security agencies ma'am? Bisan gani ano man daw ang army nga naka-standby sa barangay daw kalma man, okay man. Pero mga harassment or criminal activities sa mga communist terrorist group wala. Ano ka mo encounter? Why? Sa subong ma'am, kamusta ang sitwasyon sa Barangay Kagay? Matawhay gid ma'am. So no record so far ma'am sa mga pagmamahal. Why man? Why? Negative. Kay Darlene May Ann Cari sang Barangay Kagay, Leon, Iloilo. Napakigangutan man naton si Lieutenant JJ Javines sang Chief sang 3rd Division Public Affairs Office sa Diino. Iyaman ginpayag nga gina-transport na panaog pa kadto sa proper sang Leon ang ini nga mga bangkay Bombo Cham. So aton pa ina nga gina-monitor agud no ma-inform kag matukibon naton ang identity sang ini nga mga napatay sa engkwentro. Bombo Cham. All right.
Ini si Bombo Ria Orliante Momblanan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat ginda Bombo Ria Mumblan. Sa imo sini iyang follow-up report ti kung tani mapadasig man ang pagkuha to sang pag-retrieve to sa bangkay sang tatlo sini ka mga ginapayag miyembro sang communist terrorist group para nga ti makilala kag maklaim sila sini nga pamilya kamatagan man sang formal sini iyang paglubong kag kung tani mangin serbi ining eleksyon sa mga pipila pa dira nga ti way isang pagdaog sa gobyerno sa kung ano man ang inyo sining mga katuyuan nga hindi maayo kay ti ara nga aton sining Philippine Army nga nagatanyag man gani isang bulig para sa mga ara pa iya sa hublag nga magbalik na sa sabak sang gobyerno sang sa mangin katulad sang duha sini or tatlo sini ka mga nagkalamatay sa engkwentro. 52 minutos nakaligad sa takna sini nga launa diri sa pagpangalagad sang bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. What's the latest sa sining kapin 11 milyones pesos nga balor sang illegal nga drugs or illegal nga droga nakuha sa high value individual nga taga Novaliches Quezon City kag kaupod di sini taga Gugo Istansya Iloilo. Dakop ini sila sa ginpatigayon sini nga bypass operation sang provincial police drug enforcement unit sa pamuno man ni sa bulig sang Istansya Municipal Police Station, Police Lieutenant Renzo Martinez, kag ang lead unit sinadri amo ang IPPO, PIU, nga ginapamunuan ni Police Major Francis Albert E. Fortunado. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Standby sa aton sining mga kauturan. Sige. Sige, alam ba si makasabat man siya. Pero may mga duwari man lang ganini si sa newsroom. Si Sol ara kada. Siya to nagsidiing guro magulang, no? Okay kanto ana ni engineer okay. Lagid basi ko narap lang pero kung basi kon siya out of coverage area. Okay na Bomel. Sige. Sol sa report please come in. Naglabot sa malapit 11 milyones nga pesos ang balor sang nakuha nga ginalegar Shabu sa duwa ka mga drogista nga naaresto sa ginpatigayon nga drug buy-bust operation sa barangay Takbuyan, Istansya, Iloilo. Ang mga nadakpan amo Sanday alias Rene, isa ka high-valued individual, 43 ang edad kag residente sang barangay sa Uyo, Novaliches, Quezon City. Kag amo ning si alias Rene Plasencia, 22 ang edad residente sang barangay Gugo, Istansya, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Renzo Martinez, hepe sang Istansya Municipal Police Station, iagin pahayag nga daw naanad na ang ilabanwa sa pagpagwa pagpasulod sang ining mga illegal nga droga. Ang nadakpan nga si alias Rene ang isa ka dako nga runner halin sa Novaliches City nga may dako nga source nga ginakuha sini ang iya supply sa Muntinlupa kag ginadulong diri sa probinsya sang Iloilo. Specifically diri sa Banwa sang Istansya paagi sa pagsakay sa Roro kag amo man sining sa bus. Suno kay Martinez nga wala man ini sang mga law-related incident ang duwa ka naaresto sa ila Banwa apang mga masobra man isa ka bulan diri ang ila monitoring. Sa pagsikyar nila, wala man sang kung ano nga signal nga may mga illegal drug laboratory sa area sang Banwa sang Istansya. Na-recover sa mga otoridad sa mga suspect ang 38 tanan ka sachet sang suspected shabu nga ginbanta nagabugat sa 1.6 kilograms nga may standard market value nga 10,880,000 pesos. Sa subong priso na sa Istansya Municipal Police Station ang mga suspect kag magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ukon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bombo Cham. Go ahead.
Aton pamatian ang pahayag bala ni Police Lieutenant Renzo Martinez sa aton ma-interview. Sa aton nga assessment ma'am no kay subong nga adlaw nakadakop kita sang amo ni kadako sang value kag gramos sang illegal nga droga diri sa aton nga banwa is ang aton nga banwa ma'am no is very prone gid sa when it comes sa pagsulod kag pagbuwa sang illegal drugs, which is ginamonitor no sa aton nga kapulisan. And ang aton ini nga subject na nakuha kagina nga si alias Rene is from Barangay Paon gini siya no, but since 2002 sa Novaliches, Quezon City na ni siya gatiner. And isa ini siya nako nga runner no, which ang iyang illegal drug items is coming from Muntinlupa, then gina-transport siya diri sa istansya no, specifically diri sa aton nga banwa, para i-distribute niya sa nalain-lain nga bahin sa probinsya sa Iloilo. Sir, ano ning mga profiles ang duwa ka na-aresto naton, sir? Si alias Renz kag si alias Rene? So si alias Rene ma'am no is sa ginambal ko gina is dako ini siya nga runner coming from Novaliches, Quezon City, nga kung sa diin may dako ini siya nga source no. Matadaan Bombo Cham nga ti may duwa man diri ka asod-asod nga buy-bust operation nga ginpatigayon man sa banwa sang istansya ang ginhiwat man sang kapulisan sa diin masobra tong 1 milyon man ang nakuha diri sa duwa ka buy-bust operation nga ginpatigayon nila. Tisa din kuno gagi ni dako-dako gini makon mo kalapit 11 milyones, 10,888,000, 1.6 kilograms. Di gagi ni Bombosol. Di ang lugar nga istansya Bombo Cham ti malapit ini siya sa port bala Bombo Cham ti madamo sang sa Roro lang man kuno ini nagsakay mo ining si alias Rene iya ing dako man nga source or runner sining illegal nga droga sang nadakop nila dira sa istansya Bombo Cham. Ti dapat sina kay naibaluan na sa ang istansya PNP nga daw takway lang kadanlog ang pag-agi dira sa Kaysaroro, binulto-bulto na iyang kilo na gani ang dala nga illegal nga droga. Di dapat mas pasang karon kag pabakuro nila dira ang pagbantay sa mga ports dira. Bumbusol? Yes, Bombo Cham, amo man na subong ang hagna man sa kapulisan sa ang Istansya Municipal Police Station nga mas pahugto nila kag padayon nila nga ginamonitor ang area kay team na ibaluan nila nga amo na ni kadako ang syempre illegal nga droga ang nakumpiska sa ilang nga banwa Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kid Bombo Marisol Binyas sa imo siniyang follow-up report. Ti dapat ni mangin mambal naton bala hugot. Hindi lang kay sa mga pamaba o kun sa mga tinaga ang hugot sa pagbantay dira sa port sa istansya. Kay tiyamakon mo lapit 2 ka kilo ang nakasulod ng illegal nga droga diri iya sa probinsya sa Iloilo. Lapit 11 milyones ang balor sini. Ti pila ni ka mga pamatanon, pila ka mga individual ni ang magkalaging ang utok sang makahaklo sining asoya, makasuyop sining aso niya. Sa aton sini mga kabumbo. Ti dapat hatagan sa nagakigo sini nga pagtamod sang banwa sang istansya, sang local government unit sang istansya nga ginahimo kamo dira alagyan. Agod nga makasulod ng illegal nga droga sa probinsya sang Iloilo kag subong man diri sa syudad sang Iloilo. Ara na ang pruwebaw. Mayo lang kay napanimawaan sang Provincial Police Drug Enforcement Unit. Tingunti, tiklo niyang duwa sa aton sinima kabumbo. Kung wala, ti pila naman ayhan ka mga personalidad na magbalagtik ang utok sini nila sa pagsuyop sining 1.6 kilograms sa suspected siya mo. Sa aton sinima kabumbo. Dapat mayara na sang lihok ang istansya local government unit
nga imuon sina diri kaupod ang Estancia Municipal Police Station kag dapat may bulig man from the Iloilo Police sa Provincial Office. Now, halin abi sa kay Director sa kay Police Colonel Ronaldo Palumo nga hindi na nilang ulango iya ang na-recover sa PPDEU sa banwa sang instansya nga volume sang illegal nga droga. Oras naton 1 minuto na kaligad sa takna sininga las 2. Damo gyapon ang nagaprotesta bumumel no. Nga sigihon ginibla kag iduso gining ROTC. Kay hambal sang kilala ko, kung magsulod ka kuno sa RTC, ginapatensyon ka bla, tapos may mga ginapahambal sila simo. Ting kalabanan kuno nga una nga ginapahambal sa imo, mga mo sini nga tinagao. Abi do aplikante ni siya mo. No, sa ROTC, may pakita tabi mo momel. Lalaki ka, lalaki. Sabi mo, lalaki ako! Kasi mo! Kilala kasi mo! Lalaki ako! Lalaki talaga, lalaki talaga. Diba? Lalaki ako! Amo giman ako no haw. Pero ang punto sinadiri, why man na yan nagamatter kung ano yang imo nga sexual preference sa aton sini mga kabumbo. As long as gusto mo iya nga sulod sa ROTC, why man sa question sinadiri galing kay ting iban abi gina-highlight nilang mga kasubong sini mo. Oh. Ti may mga babayi man yang nga snappy magambal nga babay ako. Oh, pero ti in a snappy way sa paghambal sang amo sina sa aton sini matag palamati. Oh. Sa ROTC damo ka dira mabalaan, disiplina sa nasilingon na bla, disiplina, survival skills, no? Ang pagka patriot nimo, no? Patriotism kag mga siguro ti sa praktikal sini nga pangabuhi sa aton sini nga mga kabumbo. Oh, pero hindi man lang gurong iban balasihan mo na bumbumel nga hindi sila magsulod sa ROTC kay basi ka pag lalantawan na ito pambalon sa iyang sige iyambal nga lalaki ako kag mga basya lalaki ako. Oh, hindi man mo sinang balasihan di ba sa aton sini nga mga kauturan, pero mas madamo pa sang benepisyo sa isa ka individual sa iya sini nga pagkatawo ang ma-develop niya kung magsulod siya sa ROTC. Standby na sa kahapon lamang program, kaupod sa kay Tita Regine, ini si Bombot Shama Blanco, gabilin sa imo sa mananay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 24 to 30, 2023. Imbitadong tanan nga mag-spend sang panugod sang inyo nga weekend sa Plazuela de Iloilo. Kag samtang naga-enjoy kamo sang inyo nga dinner, ang Valhalla Band ang bahala sa pag-entertain sa inyo sa Thank God It's Payday. All yours sa September 29, Friday. Sumugod alas 6:30 sa gabi. It's another rocking weekend sa ining Sabado as Plazuela de Iloilo gives you the Binhi Band, ang nagapangunang rock band sang Iloilo.
sa 2 ka oras kag tunga nga musical experience sa Concert at the Plaza. Rocking Your Way, umpisa alas 6 sa gabi sa September 30, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plaswala di Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plaswala di Iloilo. Sa Oktubre 1, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga paghiwaton sa mga adlaw sa Latolda, manggasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga itudlo sa aton ang dalan kung paano nga makapanghanda kita sang maayo batok sa malain nga epekto sang ginapaabot nga El Nino. Plaswala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huho ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang saka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
Kabombo, subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang liso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang the battery. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon gid sa internet mga kabombo. Welcome again diri sa kahapon lamang program. Beautiful Saturday kita and last day para sa bulan sa September. October na kita pagbugtaw naton buwas. And we really hope and pray tanang kita makabugtaw gid buwas. Good afternoon. This is Tita Regine and with me right now on my left ang ating winner. Ari na diri siya kag mag-istorya kita sa iya sa dili gid lamang madugay. She opted nga magadto diri sa station kay diri niya luyag nga interviewon siya. Gani, standby ka mo dira, especially sa aton dira nga mga letter senders. You know that every Saturday naga-announce kita sa aton nga winner. Gani ko nang padala ka mo diri sang inyong makasaysayan. Isagid ka mo sa aton nga pagapilian para nga mangin winner naton for this week and mag-interview kita sa aton nga new winner on next Saturday. And syempre, nagahulat man ng 1,000 pesos nga cash prize para sa imo. Kaangay sang pagabatunon later on ni Aries 2 ang aton nga pag-interviewon this afternoon. So sa inyo dira nga mga istorya, mga kabombo, paki-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede isulat ipadala sa kahapon namang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Well, of course, we all share the love and the Christmas gifts this Christmas season. 86 days to go before Christmas. Much time para nga magpanghanda sa pag-abot sang Pasko. This is again Tita Regine. Welcome sa KLP on a Saturday. Ari Anton ang bahanon para sa inyo. And this is from Elmar Chan Bolaño. I'll be right by your side. Good afternoon. I was hurt and I was fooled by love made by wounds.
from the past that's then. But here you are to remove that bend. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even though the day I die, promise me you'll be on my side. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I want you to do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. With all your understanding, I will stay right here. Our hearts will be together forever. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. I'll be right by your side. That's right. Ari lang ako diri sa kilid mo, pwede man sa atubang mo or sa likod mo. Beautiful song from Elmar John Bolaño. I'll be right by your side. Good afternoon sa liwat. It is now 23 minutes after 2 o'clock. And ready na kita sa pag-interview sa aton nga winner. So we welcome to the studio ang aton nga winner diri, si Aris 2 sang Iloilo. Good afternoon gid sa imo, Aris 2. Mayong hapon man. Is it true nga dutaran ka lang mahulog sa CR pagbata sa imo? Yes, ma'am. Paano natabo? Kay siguro, abi ni nanay ko nga ma-CR siya, gali. Amo na to siya nga time niya nga mabata na bla siya. So, Kay ang CR namon to ya is
Kang una daw, hindi pagid iti-civilize ang mga sitwasyon. Siyempre, mga buho-buho pa na kang una mga kawayan, bala ma'am. Nan, amo na. Ti pagbunaan niya, nagwa nagali iya ako mayad gani way mag-shoot sa ano ma'am. So sa nagwa ka buho. na gid ya? Yes. Pumayo lang, no? Wala ka nag-shoot sa buho. Okay. So, bali ikaw ang subang? Yes, ma'am. Sang nagduha na ka mo kabilog, nagdesisyon ining sinanay mo nga magato siya sa Manila, dala ang imo nga manghod nga aman. Kay sa sobrang pigado guro kagawa ay ti income. Amo to nga na desisyonan ni nanay ko kuna mapamanila lang ako anay. Kay para nga makapangita-ngita mato ka obra ma'am eh. Anong trabaho nila diri sa mga episode nagpa-Manila? Kang sa sitwasyon nga to, si tatay ko may nga remedyo general ma'am. Kabalo man mag-furnitures, kabalo man magpanggarab. Pero daw, hindi gid siya bala tutok sa mga garab man kay da kabugat bala mama. My father is ano balaan mo maniwa nga daw ay ti ano nga ram bala ikasarang sa mga maburog aton. Nanay mo ya? Si nanay ko ya nagapanglabada, kung isa mangutan kang mga lupo, mga tangkong para nga ibaligya manglagis kang mga ano dahon kang ano ran lubi ang lukay nga rabla kagimuon nga silig para nga maka kwarta ma'am kag makabaligya man ka bugas ma'am makabakal makabugas. So in short no hindi gid amo nakakomportable no inyong pagpangabuhi. Remedyo general lang gid ma'am. So nalaka to siya sa Manila, nag-obra to siya? Dala niya ang imo nga manghod? Yes, ma'am. Kay gamay pa manghod mo, Yes. no? Ano nagadedi pa? Why man? Sanggin bata ako, ma'am, is 1982 and then ang ano ko is 1983. Isa lang gid ka ano daw nagtuwang gani, kami. no? Yes, nagtuwang kami sa tuig. Masukat ako one and then nagbata siya kang ikaduwa ko. Very productive man si nanay kag si Yes. tatay mo, no? And then, naisipan sang imo nga father nga mag-apas didto sa imo nga mother kay sa inyo nga utod. Tapos ginbitbit niya man ikaw pakadto sa Manila. Paano niya ikaw nga nabitbit didto sa Manila? Kay sang amo to nga time may bayad dun ang bata. Ang naanhan katatay ko is inugpliti lang nga iya nga provided. Ti amo to para nga madala niya ako, ti syempre bata niya ako nga naguro galangot mabuot nang mabilin ako ginsulod niya ako sa cartoon. Ay, Diyos ko dahil. Ang akon nga edad isa isa ka 1982 pagka 1983. Siguro mga ano ko guro ay ang manog isa ka tuig. Tapos nabata na si nanay mo, nakabata na si nanay mo sa imo nga uto, di ba? Ay, okay. Kasi mga more than 2 years old, mga ara kasama siguro, ma'am, sila. nan. Okay ka man to sa sulod sang karton? Ano sitwasyon mo to? Ginbuslutan lang ni tatay ko ang karton, ma'am eh. Dayon? Tapos, kung pakanon ako, mambal na sa mautik na sa nga kada kay subuan, takaw ka nga, oh my God. Wala mo ka muna dakpan? Siguro, ang nagarubing nga raguro, nakita niya man kami, ma'am. Ginihutikan niya naman lang guro sa tatay nga pwede mo na maano ay total, diyan makamus babaw, alang-alang panaugunay tunga-tunga. Gani man. Kalawod ka mo panakayon. Manok na iya? Kung tutoy? Ay, maan. Kung ano ang sitwasyon namon to Amo to nga, basta nadumduman ko nga kada mag-ano ras tatay, gangangaman ako, ma'am, para sorry, makakaon, ma'am. That was not supposed to happen. Sorry, Gid. Huwag ko na punggan nga chigid ako. Sorry. Okay. Balik kita diri. So, bale, bit-bit ikaw, nakalusot ka mo, ara ikaw sa carton, so nga dito na sa babaw, nag-okay naman lang. No? So, hapos naman lang sila mo nga nagkitay, si nanay mo to si tatay mo, pero nakababalugin man siya sa mother mo, nga na maapas to siya? Kaya amo to nga tayo, ma'am, kabudlay ang communication ni. Wipat mga cellphone. Kasi ang mga telegrama, mga sulat, amuran ang purpose kang una para makakommunikar sa isa ka tawo mo. Siguro, the way nga magi-ananay sandagin, bili ni nanay ang address na hasta nga pinangakig pa katos tatay, nagsakay sa ka-taxi, way katultol ang taxi kagin ano nagalibot-libot pa kuno sa sa kanto. Amo ginaya basta dito sa Manila. Sa Manila, no? yes. Pero at least nagkita-agid man sila. sila. Okay. So paano sang dito na kamo sa Manila? Paano kag kumusta ang inyong pagpangabuhi dito? Daw okay patukay daw si tatay ko ga obra sa natawag nga ang establamento nga makilala bala ma'am. Tipay kami bilang kabataan, ti daw may mga factory sa piyak namon balay kang mga
basahan bala ma'am, doormat or ano nga ran pot holder na nagaano kami karang mga tinain na ma'am, naga-assemble kami karan, and then ang sastre amo ang nagatahi. So maka-income kami ma'am, makabakal kami kang need namon. Nga So at least no, may palangitan-an ka Yes, mo dito ma'am. sa Manila. And then nagdamo ka mo to, nag-apat na ka mo. Ang duha nag-apat na. Yes, ma'am. Productive gid si nanay kay si tatay niya. Okay. Anong natabo sang nag-apat na ka mo kabilog ng mga kabataan nila? Ano to natabo sa duha mo ka mga manghod? Ang isa nga to ma'am, natingala lang kami nga nagturong ang mata na. Ay nagahagunos ang mga tao mo. Way ko balo kung ano ron ang natabo pay basta amo to gini-admit ang isa ko kamanghod paglabo to sa ospital DOA. Ti ang findings ang tigdas. Nanduguyan siya? Wala siya na Way gid na-treat? ma'am, way gid bali taas lang to hilanat niya mga may mga rashes, siyempre ang mga symptoms kang mga tigdas, siyempre ma'am diyan mo makita sa nga taas nga hilanat, may mga Si dengue man to gani. Gani man ma'am. Gani Tapos dawi nga na-admit ang isa, ang nanay ko man niya sa may ospital. Grabe man. Nga aman. Kay gani nang nagang masakit siya kang anemic high blood. Ti baw ga sinala na to akon tatay kun diin mangita kang iya nga dugo ay ti syempre may patay nga na anhan nabalikdan, may gagrabe sa ospital. Nagbulag ang tuig ma'am, may isa tamon nga patay nga nga nahamyang. Ang isa namon to nga nanay nga sa ospital ga 50-50 man ma'am. Masubo gid no. Yes ma'am, bulag tana ang tuig ma'am. Ang fire Firecrackers. Firecracker, oo. Ay masubo. Balaan ko gid nga daw kabudlay gid among sitwasyon mo ay ti natawag nga gabulag ta na daad tuig, sinadyahon kamo tapos amon may na ospital, may na nahamyang. Oo. And then nagturong pa giding mata sang imo manghod nga si Neni. Sino ning upod niyo sa natabo ini kaganong ginimo? Ako lang ya ma'am. Ako lang kay siyempre ang isa napatay, ang isa gabatsyag pagid. May na ospital pagid. So ikaw lang bilin sa yes, manghod mo. Tapos, so ano ginimo mo? Nagsinggit mata ako niya? kang nakumbaw. Siyempre Tagalog pa to sa Manila, ma'am. Kung nagsinggit ako nga, kung maluoy ka mo, buligin nyo man kami, ha? Kung ang libayon ko, nagaturong doon ang mata na, hindi ko kabalo kung ano himuon ko. Siyempre sa ako nga pang edad doon, way makuya ma'am kabalo kung ano kang libayon ko mo. Di mayo man, gibuligan ka sa mga tao sa palibot. Yes, dahil mga katiyaan, kag ano ko man ma'am, ang ginagtunan na nanay to. Okay. So masubo gid no, nagabulag ang tuig, kamo may ginahamyang, nanay mo naga 50-50 sa ospital, tapos ang isa mo kautod nagaturong ka. Pila to edad mo? Mga 4 years old? Siguro ma'am, oo. And then, nag-decide na lang sila, no? Gintelegramahan ni tatay si lula ko nga, nay, buligi ako anay di, ay ko ang asawa ko, amudya, ang bata ko, gabatsyag man. Kaya mo to, nag-abot man si lula pag ni tatay nga tinigramahan So mo na nga gindala niya kamo diri sa Iloilo. So ang lola niyo ang nagdala diri sa inyo. Yes, pati ang mother mo gindala man. Yes, ma'am, para nga po na diya sa sa Iloilo hay kuno preska ang hangin, may mga lalaswahon. Okay. So bali sa kamo lang ang nagpauli, si tatay niyo nagpabilin dito. Yes, ma'am, kay siyempre ang iya nga obra kanugon mga bayaan na didto, ti kung mauli diya sa Iloilo, ano man ay iya nga obrahon. Amo to ma'am So paano kamo naulian sa inyo nga lawas? Amo to ma'am, adlaw-adlaw si lula kang mga uhong tinuman nga nagbutang bala sa may dahon kasaging, yes, kamatisan, tapos kuro kamote nga ginianhan kang mga isda ma dyan ma'am tangkong, lupo, balunggay, hasta nga kang urihi daw na umpawan si nanay. Nag-ayad kang ana nga pinakasisi kung kisa ang ginaano ka namo, ginatugong. Oo. Tapos pula doon anang bibig pagi gani iran ang pagkakaon na kang mga laswa. Doon naulian siya. So Manila way ito laswa no? Iti siyempre ang tanan to ya halos bakal gid mo. Okay. So napabilin dito ang inyong nga tatay. Ara na do medyo nauli-ulian na kamo pati ang inyong nga mother. Ano ni gapadalaman ni ang father niyo sang kwarta diri sa inyo? Gapadala siya pero wala kabalo si nanay nga ginapadalaan siya kay si lula ang naga-claim.
So, wala man ni lola mo gina-turn Wala, over kay nanay? hinahipos niya lang. Aha. Naamo na. So, paano na-discover sa imo nanay? Kagurihin na tingalas nanay ko na sa kadugay doon ko na ay git si tatay mo kang urin nagagtuman si nanay dito sa may banwa dito niya gali na balaan nga ginapadalaan gali siya ni tatay pero si lula lang niya ang buol. So, after that, ginahatag na sang lola nyo? Wala man ma'am Wala kay gihapon. ginabangbakal niya man guro sa mga need man Oo. nga iano ka namon Mm-mm. Pero uyon tani daad ni nanay nga siya ang mauyat kang kwarta. Ay being ano nga ginatawag para ma-budget naman ma'am Aha. So, ara ka mo sa poder sa inyong nga lola? Yes ma'am. Okay. And then, nagdesisyon na lang ang imong nga father nga diri na lang man siya magstay sa Iloilo, hindi na siya magbalik sa Manila. Di kumusta ang dalagan sa inyong nga pangabuhi? Isang ari na diri siya, kompleto naman kamuliwat. Ahay ma'am pa pigado gid syempre wala iti source of income pero medyo general ang pangurihi daw nag ano si lula nga ako na halin do lang kamo diya sa balay ay total masarangan nyo duman nga mga buhi tinagsaylo kami ma'am sa kay uwaw namon ma'am Sa kay sino naman na nga bali side? kay lula nga nanay. Ara pa yung lola ni nanay yes. mo? So, bali... lula kay tatay nga ano nanay nga ano na nanay ni nanay niya. Oo, yes. So, lola niya. Okay. So, dito na... Tigulang na gid no? Mga tigulang almost na. Siguro, ano gid man, tigulang, ano gid man, kay si lula ko da mga, mga 40 or 50. Yang pa si lola mo? Hood, ma'am, kay balaan mo si tatay ko, mga pira ang edad da mga pagbata, naguro ka na ako, mga 30 plus. Ay si nanay ko, 29. Siguro mga mga 50 siguro. Hindi man pwede nga 40 kay 30 na. Okay, Pulo lang siya tuig. Gani. Anyway, so kumusta sa dito na kamo sa uwaw ninyo? Kumusta na ang sitwasyon ninyo dito? Wow. Kung manghihiran ang amon nga lulahay ti syempre babaw dalom dang ano ganiran kawayan ang amon nga ano balay. Baga tay nagasak makanamon nam ti syempre bilang apo kaw. Syempre nagadayon ka lang hipos-hipos ka lang ma'am bisan ga tinagasak ang ihi na nga kanamon ano bala ambi. Wala rinula nga. Daw amo bala kara kang una ang ana nga purpose nga iya nga salog na dira lang sa and then lusot sa idalom bala. Below ara man ka mo? Yes na sa iya nga ano ran nga daw palayas na dira kami sa dapog nya man ga ano ga si binarikutot. Gadinasok lang gali ka mo dito no? And then nadugangan pagid ka mo. Sa ari na ka mo diri. So ano na tabo ni sa mga dong si Angie? Ara naman ma'am gini atake duman kang tipdas. Kululbaan no? And maghamba ka bala tipdas and then ang natabo to sa utod mo. So paano siya yung nabuligan? Bali sang amo to nga time ang ang amo ginapangalap nang bugnay balangaran kalabot pa kami karas babaw kabukid ka pangita ka bugnay para lang nga imaparigos tapos mga kanguna kamangyan karan ang uso nga ginatuob-tuob bala ma'am na amuran ang amon kahoy. Yes ay patukuon nga may mga vaccine nga para maano gid ang tawo nga ma-inform nga amo kadaa ang ana nga pangkontra. Tinaka-survive si Angie? Wala ma'am. So napatay man siya? Sang sa ginsugo ako ni tatay ko nga mabakal kang iya nga irimnon hay ko na daw kanami simpre na kutoy maguro kang anang obra isugo na kami mabakal kang irimnon paglabot namon sa tunga-tunga nagsinggit batian ko ang singgit ni nanay uri pagabot namon dito sa kay uwaw namon patay duman amon nga isa kalibayon Wala man siya na pa-hospital? Wala man siya nadapatan sa gulong? Daw ay gid tanan na ano ang tawo kato sa mga amo karan nga balatian nga may mga mapa-check up or ano. So in short, wala siya na-manage sa maayo. Yes, ma'am. Pero dumilain ka mga ginapatihan, no? Nga rason sang iya kamatayon. Oo, Sabdon mo ina sa akon, Aris 2, ha? Sa aton nga pagpanumbalik, diri gihapon sa kahapon lamang program. Kaopen si Tita Regine, ang aton nga oras, alas 2:40 sa hapon. Magabalik kita, padayon nato na pag-interview diri sa aton nga winner, si Aris 2. Pagkatapos ng gids, ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan?
I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Balik tayo agad dito sa KLP. So, napatay ang inyong manghod tipdasman sa gihapon, no? Pero do, it seems like do may lain pagid ka mo yung ginapatihan, ganang yung rason sa gihang kamatayon. Oo, ma'am, nga ambal ka mga marites Ang una sa mga barangay ko na ang bala ko nung isda karan nagaagto ka namon kuno ginakuno-kuno kuno nga dit amo isda nagakadto sa inyo or manog baligya isda nagalibod kang isda nga kuno amo na siya pro sa tuod lang nagamo kuno paywag ko pati ka nga mga amo kadaam ti amo to nga time ma'am nga nagahapit gira permi sa balay gambal na siya nga ti mabuol ka mo ka nga isda ti syempre hay ko mo si tatay medyo general bali ang iya nga sweldohan is weekly mura nagautang kami pwede na tingala tako karang malam ngaran nga angana bala nga mga sitwasyon daw makilas bala nga naga siya libod tapos kung turukon mo sa mata doon di siya bala magturok bala ma'am sa mo to nga time kung pang edad doon daw naga relate makukang mga namon kapitbahay namon nga amon na daa nga halong-halong kamo kuno ay mura kuno tana. Kaya amo to isang amo to nga time ng gabi doon pag amo to nga gabi nakakuha pa to si nanay ko kang isda kanamo nga ran ang daw basta mga isda lang nga mabaratuhon nga makayana ni nanay nga utangon. Amo to pagkagabi doon nga kibot kami nga amuran na tabo nga ang libayon ko gulpi lang nagiturong mata na kagway doon maumpawan. But before that nagahilanat na siya di bala? Yes ma'am. So how did you know nga tipdas? Kay ang findings naga-outbreak kato kang una ang tipdas ma'am. Kay sang una kato ginimbento ang way pagid maano gid ang tawo ma-inform sa amo karabala nga mga masakit nga kinanglan mapabaksin gid. Na amo daa. Okay. Pero gina pa inuman siya mga bulong sa inyo nga mother? Si nanay kang paracetamol nagibuol kagi paem noon para usually gid ma'am ang gid namon kato is mga dahon kabugnay ang nagatuob-tuob la kami kang mga kamangyan kay magi gani dugangan duman namon kakalamay nga pula para nga so dapat gid pa check up gid no yes, as ma'am, in proper medication. So nadula man si Angie, napatay yes, man si Angie. Pay antes kato ma'am nga abi napatay do tana pagkagabit katubla sa balay ni uwaw namon ma'am. May bumbon radya kami nga ginabulan kang komunal nga water namon nga ginapanglabahan, ginapanganhan pariguan. May alas 12 gid sang gabi nga may nakita ko ma'am nga tawo bala nga nagakalo man ang ana nga mga atar daw ang galibod man bala kanamon karang isda bala nga malam mamaw. Ano to siya? Sa bubon tungang gabi ma'am daw nagulhot bala siya ma'am. Ang amon nga pertahan is lusot man to sa may kay uwaw namon nga nagsayluro kami sa may balay ni Lola para maahamyang bala nga proper ang akon nga libayon. Sang amo to nga time ma'am daw nakatamu ako to sa may bubon. Nakita ko gid bala ang malam nga may alat, may kalo tapos sa may ran bubon nagsarok nga may ginbuol.
Ano Kagay buol na? pagpisok ko ay naman kung ano man, tuod gid man ang ginahambal ng nga amuda atana. Si pananawan mo lang to. Mm-mm. Anyway, so napatay yung mga manghod, duha na kay mga manghod napatay sila sa tipdas tanan. And dito ka mo nag-decide no nga mapatindog na kamo sa inyo gid Yes. kaugalingon nga balay kay tinagadamo man kamo. Kag tapos siguro no para nga magturutawhay man to kanday wow nyo paano ka paano ka mo nakapatindog sa inyo gid nga balay? Gin-providean si tatay kang mga kahoy nga ra nga harigihon, kang orihi nagagarab kami kakugon, kag pahudon, kag amuda ang himuon nga atop. So sa amat-amat lang Oo. napatindogid man ang inyong ang inyong nga balay. So how does it feel like nga may ara na kamo nga kaugalingon nga inyo, may kwarto na kamo nga inyo? Okay lang mama iya, siyempre daw matawhay doon ang pagsinarayo mo, makatigang ka ko na saan o gusto mo matigang nga ginatawag. Tapos kung ano daw, hindi ka bala ka, bati ka istorya nga, nang taas doon ang adlaw ay pakamukabugta na amuda. Amo na, no, ang isa sa mga bintaha kung inyo nagid Mm. balay, ang inyo nga Yes. ginatiniran. Di kayo balay na kamo na dugangan pag ang inyo nga manghod. So pila kamo tanan, pilang patay, pilang buhi? Bali, 7 kami tanan, 2 ang napatay. Isa ka laki, kagi ang 4 kami subong nga bayi. Ang laki nyo napatay. Why ma'am, Pasus, bali buhi na siya, bali duwagid namon ka bayi ang napatay. And then, may manghod ikaw sila mo si Aries 11, Yes, na nag-obra ma'am. sa tawo para nga makabulig sa inyong ginikanan. And ikaw, nag-obra man. Kumusta ya ang imo nga pag-obra? Amo to ma'am, syempre sa isip ko man, maobra na lang ako ay kung ko karon kung diyan ako sa balay. Ti kadamo nga daan kanamon. Kung kisa mabatsagan mo gid ang dinaguo ka tiyan mo ma'am ko ay katigangon Kaya mo to hambal ko sa libayon ko nga tiud maobra dula ako ay ti naluoy mo kanday nanay. Kaga kanday tatay nga ti syempre kadamo kanamon nga daan. Kung may latong maka-obra-obra ako para ma-providean ko man kaugalingon ko nga maka-eskwela ma'am Ang pila ning edad ni Aries 11 sa nagtrabaho siya? Mga 11 siya ma'am is 12 ako ma'am grade 7. Mukhang mga bata pa sa inyo. Yes ma'am grade 7 ang first year kami karan ma'am bali 2 kami ma'am gindungan dulang nga iti syempre nagtuwang-tuwang kami sa tuig mo. Bali nagdungan kami grade 1 dungan na kami first year. Pero ti mayo man no kay gin paeskwela man kamo sa inyo nga mga Yes. ginikanan? Why kami ma'am gin-providean kapag eskwela. Nag-eskwela kami kang high school namon isa tawo kami ma'am. So bali daw kamo ang ilang ano tawag na gani ano ganit those scholar, do something like that? Yes, siguro ma'am para para student. kag need man nanda ma'am sa balay da nga may ano sila i-helper. Oo na. Para nga bisan paano may maano maka nga balay nila. Okay. Di kumusta ikaw? Saan dito ka na nga nagatrabaho sa balay sang iban nga tawo? Una-una ma'am. Siyempre, homesick daw, hindi ka bala maka-move on nga. Siyempre, bata pa, Puod. May time na kong gabi nga, gaturo ako, luha mo, ay kung kuhay, baw. Gakaon kami diya ka fried chicken, taputson ko pa na, ma'am, ang fried chicken. Nagdaroon sa balay nga para lakakaon ang mga kabungtuan ko pag nanay ko. Tapos, So, ginapanumdumugid sila? Yes, ma'am. Kada agturan ni nanay ko nga ginaguyod na ran ang isa ko kalibayon. Nahuya makukara kong kisa sa amon nga ginaubrahan ay stricto nga daan. Di kung kunay tuyala ka mo ay madulungol ako karo kang ano ko karon kang mabalik ko ay ano ko kaninyo basta makaagtugan nila sa nanay ko buot silingon kara ma'am. Way na sila didto iti tirig-angon, way na sila it kuon nga haruson. Ti amurang kisa aga turo ang luha ko ay kaon takon manamit. Asan daw to bala na panumdom ko ti syempre pagbiya mo daan pigadom nga daan. Amo to. So, bali, nag-obra ka, ginapa-eskwela ka lang Yes, nila, pero may sweldo ka man? Yes, 800 bulan ko kato, ma'am. Ate Mayo, may sweldo ka na, at the same time, sila pang gagasto para sa imo. Ay, hindi, ma'am, bali ang 800 nga ran amuran ang akon nga sa mga eskwelahan ko, ma'am Dira mo na yes. ginawa ang tanan nga mga kinahanglanon Kung kisa, maluoy na siya, ti ko na, so ko pa daw kung una ka to daw, ay gidman baraydan sa high school mo. Nang ka lang dyan, mga miscellaneous, mga aramutan,
pigads man ma'am way kati taruson nga ano ka Pigads, ha? huod. Okay. Way kati bulan, maturo man luha mo ma'am syempre mga TLE, THA nga ran, mga kapin pagid kun kukiri ang ano. Tiya kay gimbuol ko kato dressmaking. Ti mga magastos man sa mga tela. Pati timo ka naman dressmaking, pag ginapatahi ko lara mamay way ko time bala mamagi ano sa ano. Kumusta gali imo ubra? Anong ginaubra mo? Kay 12 anyos ka pa lang. Ti anong ginapaubra nila sa imo? Amuran ma'am alas 12 gaturog amuran alas 12 turog namon pagka alas 2 amon na bugtaw namon kay may ano sila na iya sa ilang palapala may chusko ti gina-separate ang 5 sentimos, ang salapi, ang piso, ang 25, ang 10 sentimos, hay ti syempre pang sensilyo bala ma'am. Duwa ka oras ng tulog nyo? Yes, ma'am. May time marang temprano pa man, ma'am. Usually daw, gid nga, masako abihay sa amo to nga time daw, sanda ka nga ilang, hawas. Na amo da. May time gani, ma'am, nga nag-lecture, maestra ko. Nagaralaway, takon, katurog. Ahay. Kunahay. Ang, miss, amo dya, please stand up. Namurag-muragan ko, ma'am, please repeat your question. Sabay, pahid ka nga, ko, ma'am, ba nga garalaway. Namurag-muragan. Kapoy-kapoy, kitama, kulang pang imo nga tulog. Kinaya mo? Why, ma'am? Tapos, pila lang ka tuig? 4 years, gid, ma'am, Ang tiner ko kananda, nasa Riga na doon ako. Actually, ma'am, sang amo to nga time, gahambal ako nga ama nga, mahalin ka kanakon, way ka kabalo nga ginbaklan ka to ni Manong mo ka nga Rolex nga relo. Mamagsanag padaad mata ko ay Rolex do to nga relo. Grabe. Ti anon mo kun ko sa isip ko ahay, ang siling fan nga way gandar gatiyog sa pananawan ko, ang dingding nga tadlong nagakiwi sa pananawan ko. Naglingin ulo mo? Oh, yes ma'am, over stress duguro or fatigue nga ginatawag Vertigo ka na? Yes. Bata ka pa? May Hindi, vertigo ka na? fatigue ma'am. Kay kulang-kulang gid sa tulog. Yes. So, ang akon nga nga nabatsyag, kinanglan gid nga magpahuway, ma'am. Ti siling ko anon ko pa ng Rolex nga relo kun basi hindi do ko kaabot ka. Kang amura nga mga sitwasyon kung ko makita ko pumaragiro guro Oo. Basi ano man lang hindi man ang original gid Naman mahal na yan. Or basi kun original man no, yes, gusto niya turn over sa imo. Kapitan na daan sa ang iyang so may posibilidad. Yes. May banabis. So nakatapos ka sa imong high school? Nakatapos ko, ma'am. Pagid ako para, ma'am. Nag-working sa kagawad para lang gid nga maanahan ko. May dyan nga time ko kisa nga bisan 5 ka pisos, way gid takon, ma'am. Ipangitaan na mo to nga nagdesisyon. Wala takon nga nakagraduate ako high school, ma'am. I see. Ang mga kauturan mo, nakagraduate man? Kagraduate maran ng upod ko. Haiti ang isa ko nga si Aris. Dito mato sa piyak sang iya nga utod kang ama ko man. Tiyo kang ama ko. So nagpuli ka na lang sa inyo? Yes. Nangita man diya, ma'am, sa Ililo ka mga obra, ma'am. So nakaobra-obra ka man yes, mga butika, mga delivery. And dyan naman ka? Dyan kami nagkitanay ka ba na ko. Sa totoo lang, di magidaad, mamagi pamana Edad mo naman ka? 20. Wow, bata 21 kag magbata ako pang subang ko. Amo to ang nakasaksi kang pagtumba ni nanay ko. And then, ano tabo sa mother mo? Nagaparis-paris na sila. Dumduman ko daw noted gira sa ako nga anong pa panami-nami. Amo wala ra kalingawan ka akong nanay mo. Pag paris-paris nanda, siguro na init ginsato siya. Ti hayway siya maigo ginsato niya man ang naigo iya lain. Ti amo to nga sobra pag ito tanan nga raan ang ang utod ni tatay kung tong naigo ka nga dire sa irong naho. Anho na timo ka tong nang daw dakpo na ikaw nga buhi. Hindi ka kabuhi ka na. Amo to sala si nanay ko kundiin manago. Kay dugin gintreat na nga kunay madakpan talakaw pat yun tagid kaw. Bala na sa amon ti habyo na amon nga balay kang bato gapa nga di la kami nga baw Diyos ko Ginoo ko Lord hindi makamik kung kupag kag dapos tagu alas nanay namon iti tuto nga hindi makita katiyo namon. So do ginervyos to si nanay mo? Oo, ginervyos man kami, ma'am ati syempre ginaboy niya ang balay namon ti
mayad ko na concrete para nga lip-lip nga ano nga ranaw, dingding. Titigid mo ang pawan tiyo mo? Mga how many months kag maumpawan man eh. Okay. And then, nga nga ginsagay mo to kabaso lang nanay mo, nga gipasugtan yung imo manghud nga maglakad sa abroad. For the concern man sa mga libayon ko, kay amo to nga time ma'am, yung mga illegal recruiter, to bala kang una ma'am, nga nagakang sapuan lang. Siling ko na, tani, antes ka nagpasugot, ginbulaan mo ka address, para nga maanhanta, kung diin natunta na pwede makontak. Pero sang amo to nga time, ma'am, daw uso-uso duman ang Nokia nga cellphone bala ka na amo to. Ti kang urihi, siguro na ano dos nanay nagsinunupot doon. Kaya sang amo to nga time, ma'am, sang gabi nga to, nag-ano doon ako kay nanay, nay bawo pasensya lang gid nay ha nga nag-amol ako karanay kung nag-ano ako sa mga libayon ko nay, ti syempre ako subang mo. Ti amo to. So nakalakat gid man ang manghud mo? Nakalakat gin ma'am sa Manila, ma'am duwa sanda. Wala man siya naka-abroad? Naka-abroad sang amula din nga ano, tinuig. Okay. Pero may natabo kay nanay niyo. Yes, ma'am. Istoryahay kami. Ang natabo kay nanay, wali sang amo to nga time. Kang manog piyesta ka namon karan ginapukaw na ako karanay nagabandol ang nga dinagaan sa peryahan kang mga sinsilihon. Bisan to nga gabi kun day bugtaw bala diyan ka na day latawa bala mga daog ko day ho sang ano gida bandol ginabantal na bala sa may hawak na. Na kun sige nay isipa la diyan. Kang urihi nagapadulong ang tagkaralag. May ginsugo na ako nga kunaday. May sweldo di si tatay bakal katuanay kang pilit. Kalamay, kaga baboy, hay ko na ano ta sa tagkaralag. Ti daw kung galain-lain matsyag ko, kung kukara kay nanay, kunati, kung sige daday, karon kung ako kadya ang magpanindahan tos banwa, hindi ko balo kasin si Leo. Kaya si nanay ko nang ano man mo, grade 1 lang ang tungtungan na sa elementarya. Amo ti nakon sige nay ti nakon lihog lako kang apo mo nga si GP ha, hay, para nga mabalik ako dayon. Ti sang amo to nga time nagapanghugas ako kaakon nga ano nga hugasan ang bawal ko nga 3 ka bilog daw nagtumpok sanda nga nadagdag nga gulpi lang na buka ay nakon ano ja Lord man maluoy ka kung kupay layo lang hindi lang ang mga pamilya ko anhan mo pangurihi may hindi pagid may 3 pagid ka alibangbang nga 3 man ka nga puti nga alibangbang naga lupad-lupad, ay nakon, ano diyang senyalis naman? Kung karan ba, Lord, daw ano do ako nga guro ko nabalaan ko lang nga amo to ang natabo, ma'am. Ay, doon ako naglakat sa banwa. Ano natabo? Amo to. Pagilakat ko doon, nagingos do ako. Ti, syempre, hay, ano sa nanay nga ako nahuod para kabalik ka dahil nagingos ko, ma'am, nasakay ko sa tricycle. Ti, natapos ko doon ang tricycle, may naga-parking dito sa parking area ng mga tricycle. Paywaya ko to magsakay hay kung ko kadugay to halin. Paglabot diya sa may puronhan hay diya di sa may barutak ang ano namon. Nagibantay ko to na diya ko mabantay bala hay para nga kung may tricycle makasakay ako dayon. Baw do ginasunlog man ma'am nga pila ka oras ang tiner ko to sa may pahabog nga tricycle way git may naglabay tapos daw ang akon nga dughan ginanervyos nga daw hindi ko mabalaan kung ano ginabatsyag ko. Kangurihi ay salamat diya si Choy makasakay ako. Pagsakay ko nakalabot do kami sa amon nga barangay sa proper anay nagatinumpok ang tawo na kung ano tuman kung anong da kangurihi na kumapit ay hindi kung madiretso kita sa takas ay kung para nga makauli na ko ay gadali nga daan to si nanay nga ko dayon balik kay ang bata ko ano nga daan barantayan kangurihi nakalabot ko sa takas nga masaka do ko ginisugat ko ka mga tao dito nga ako na dali aday ay si nanay mo to ginatuwangan dun nano siya? Diyos ko Lord nano siya? Si nanay natumba gali sa may lubi nga sobra no guro kang gani ran parik-parik kay syempre padulong ang tagkaralag. Mga amura nga mga okasyon daw gina-celebrate gid bala ni nanay namon haw.
daw hindi na siya kumpleto kung waay na siya bisan kalamay hati lang nga gamay, mga suman, kag may kandila nga isindihon ka lang siguro na dumdum na maguro rad ang nanay na nga na patay latos Manila way gid ka uli, way ta naka uli didto. Amo to ma'am, pagtuwang ka na nga hambal nanda nga gindara sa may ospital nang hambal ko sa tricycle to ang choy dali sakay kita mahingabot kita to nagadalagan ang tricycle choy palihog dali aman nga pagpadalagan payga pangamuyo ako karang baw Lord ubay man ako nanay nga maumpawan na maluoy ka man Lord nga gagmay pa mga libayon ko tapos kung ko ano ra kung kumatabo sa ana daw hindi ko gid guro man baw paglabot tuya sa ospital sugata ako katiya ako nga Christina ang Aris ang si nanay mo to patay doon, abaw. Gulpa-gulpiada ang So, wala gid siya natabangan? Ay, gid, ma'am. Ano na siya kadugay nga napatay? Bali, sang sa iya, nag-iririhi na siya mo. Pagtuwa. Namin ko, ano kadugay na? Last year? Mga Pila katuig na? August 24, mga almost 15 years doon, ma'am. Madugay na. Nga ka budlagit para sa imo nga madula ang imo guilt feeling nga nabatyagan sa natabo sa imo nga mother? Though hindi ko gid mabaton mama siguro sa sa lipot lang namon nga pag inopdanay daw hindi ko gid bala mama may time kong kisa nga daw hindi do ko magulag daw ay nako gana ay uyon ko nga do lang masunod pay kang urihin naka ko nga paminsan ay may mga kabataan may bata pa ako nga amo dya may mga kabugtuan pa ako nga dapat subaybayan. So balisan na dula si nanay mo ang makabugtuan mo paano ikaw nang nag-take over sa responsibilidad? Yes, ma'am. Ang mga kabugtuan. So wala ka pa family? Amo to nga tiyempo? Bali, amo na to ma'am. May isa na ko kabata. Tapos nag-provide kami kaamon nga sa irigasyon. Kang urihi amuran ginpang-anhan ko man mga libayon ko. Iti siyempre mga gagmay pa mo. Ang si Aris, 11, amurang nagabulig-bulig man kanamon. Tapos ang ikatatlo namon, graduate sa 4th year man. Ti amuran yung father mo? Amura ma'am medyo general lang, wati permanente nga obra. I see. Naka-mention ikaw, no, nga naintindihan mo na ang feelings ng imo nga mother sang ikaw ginasabat-sabat ka sang imo nga mga kabataan nga masakit gali no nga sang ara pa si nanay mo ginasabat-sabat mo siya. Ay gid ma'am bisan hambalon pa na sila riya kang amon nga pinadako kami kaamon nga ginikanan nga daw hindi makamitit white respeto white ginpadako kami sa pares katong ginpanan ako ginsampol ko ra sa ama ko nga ma'am abi Inday, amura panawag ko sa iya. Ginpadako kami kaginikanan namon nga bisan ultimo 5 centimos ang nakita nyo ko dan dapat nyo gidran nga ibalik kay nga once ang pagsari ka tawo nga maanhan nyo ka isa, di ruran min trustan to mabalik ang pagsari nga ran. Okay. Wa gid kami ma'am gasabat kara sa amo ginikanan. So nga nakambal ka nga naintindihan mo na ang imo nga mother. Sang ikaw nangin mother naman, kag may mga times ito nagasabat ang mga bata mo sa imo? Sakit mama, iti syempre daw sa bala nga being a mother kaw, hindi ka gusto nga mapaano kaw kananda nga ang andang kabuhi mapariwara nga ginatawag. Tapos ti syempre white nanay nga hindi timuon ang sa mga anak na nga para sa karaaydan da ma'am. Kumusta subong ang imo amay kag imo nga mga utod? Okay, duman subong tapos ang akon nga tatay nga daan na dira na lang ako na sa iya nagabawi isang pag ko gani man pagdao ko siya panauna ka congratulate kanakon. Tapos mga kigra mga kabataan ko kanakon ma'am ay kunya ako na mga mama nyo na butanan na sila ya. Wa na sila ya gaamo-amo na mga pangaral balang ang mga kauturan mo mga pamilyado naman? May duwa pa kami ma'am nga mga soltero kag daraga. So si father niyo na ang naga-take care sa ila? Ikaw ara ka lang bulig-bulig ka man sa gihapon? Buay ma'am, bali si tatay ko isa akon doon ma'am haiti syempre kurmo pigado isa lato siya sa balay niya tigin kuha ko na lang being para nga nagbawi-bawi mako kay nanay sa pag-amo to nga pag sabat-sabat daw. Pero hindi mga utod mo ano may mga trabaho naman?
Ang Way pa subong pamilya. Way man permanente man, ma'am eh. Pero Okay. medyo man. So anong greatest learning mo sa mga natabo nga ini sa inyong kabuhi? Sa nagapamati dyan sa tanan, ang mahambal ko lang, parehas katong duwa ko ka utod kung may mga natawag nga sa may tipdas, kinanglan tagid nga mapa-immunize hay kang una ang may mga ma'am, may mga chikiting ligtas kami nga mga ang iba Ikaw, nun- isa ka BHW Yes. gali ni, no? Aton Yes. nga winner diri. Tapos, Okay. ang Mas, iban, mas aware ka na subong. yes, nasampol ko gid na sa iban nga gambal ako nga duwag gid ko kalibayon ang napatay tungod sa amularan nga balatian. Okay. Ti amo daa gusto ko nga kun kay ga outbreak measles rubella kagi nga ran ay isa lara ka nga dapat gid sila nga magpa kay ti syempre kun polyohon ka way matbulong sa polyo amularan ang kontra na nga mapabaksin ka. Nan. So, ang imo nga Tapos, yes. sa mga nanay, sa mga kabataan man dyan, please lang, kung nagaano ka mo kay nanay nyo, nakasabat ka mo, pagka minute or may time ka mo, pwede ka mo kapangayo ka sorry or dyan, nga palang nga i-greet nyo or tamya mo nyo man na, sige lang nakasabat kami kay palangga ka man namon para nga maghagan-hagan man bala ang nabatsyag kang inyo nga nanay or parents nga nag-amo ka mo kadaa kay ti syempre why na sila obrahon nga hindi para sa inyo nga sa kaayuhan nyo and then kung may mga problema man sa parya sa pamilya isumiter kaguro istoryahon mamam Okay. para nga bisan paano problema ta pwede taran maistoryahan amo dya amo to para hindi bala mamam bugat ang ana nga nabatsyagan kay do na feel ko ra kang una nga way katit pautwasan way katit i-open up di daw masakit gawa may time nga kung kisa daw gusto mo do lang magi hay sa subong mga mental awareness subong amuran ang problema ta. Oo, damo Siguro ga amo suicide, lang no? gidran nga gabay nga lang nga sanagan ang tawo kag magpangayo man sa ibabaw nga buli kag pangamuyo ka nga natawag nga ginabatsyag. Alright, sige. So, thank you very much, Gid, sa pag-share mo diri sa amon, sa imo man nga mga paglantaw sa mga bagay-bagay base sa imo nga mga inagyan and for sharing with us, no? Everything that happens sa imo nga family. Thank you so much, Gid. You have just won 1,000 pesos nga cash. Kagulaton na lang nato, no? Masaka diri ang mapapirma sina sa imo. May luyag ka nga tamyawon or may ara ka pang luyag nga ibilin. Kung wala naman lang, mapasalamat na lang ako sa inyo, sa imo. Sige, thank you gid sa sa oportunidad. Blessed gid ako nga nakita ko gid si Tita Regine in personal. Sa handom lang permi nga masulat, permi lang kumos, way ginahulog. Sa Damo kaging kumos na sulat mo. Yes, ma'am. Kay gamba lang ako nga anak na mama. Way timo na ko na So finally na yes, tigayon nahulog gid gid man, man. no? Kag daw may mga bitbit kapag ida nga mga more letters. Ambal ni tatay ko na daw amon man to kasaysayan akon gani to tay. Sa akon nga tatay gali dyan tay. Relax ka lang samtang kayanon ta. Okay. Diyan lang ako nga mo. Sa mga ka-groups ko dyan nga mga barangay health worker balaan nyo roman hindi nyo roman pagtag-isa-isahon na kayo sa health center kita balaan nyo mara nga nagdaog ako nag-announce ko kay Tita Regine sa tanan. God bless ka naton kag mayad-mayad lang gid nga hapon. Alright. Gabay-ubayan kita ni Lord. Okay, sige. Thank you very much and congratulations once again. We're going over time. Puro pasensya gid ha kay Thank you much man. Oo. Kay ito yung ermitanya. Dali lang gid. I am about to announce our winner. Pero syempre, mapasalamat kita ko sa inyo tanan-tanan, sa inyo nga mga letters nga ginapalabot diri sa aton. Just keep on sending more letters diri sa kahapon lamang program because ginapangitaan ta gid na sang tiyempo para nga mabasa ang tanan nga mga ginapangsulat ninyo diri. Congratulations sa aton nga winner para sa sining nga semana nga ato naman nga pag-interviewon next Saturday and to win 1,000 pesos nga cash.
Ikaw ina, Mr. Survivor of Southern Iloilo. Sa liwat, ang ating winner para sa sininga simana si Mr. Survivor of Southern Iloilo. Congratulations, Gid, sa imo. And thank you very much, Gid, sa inyo tanan, mga kabombo, for being with us every day, Monday to Saturday. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Balikay kita on Monday. Good afternoon and God bless.